Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na ang nakaligid karon sa takna sini nga sa 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Utto diri sa UFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinangantri Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Hulyo 9, tuig 2022. Sa mga kabombo ta live nga malantaw ang Bombo Hanay sa Utto sa Facebook page sang Bombo Radyo Iloilo sumungman sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sang Bombo Radyo Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Maging updated karon sa madalaguan kag mga nagapangunang mga balita sa paglangon sa www.bomboradyo.com, ang official website sang Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini ang imo alaga ni Juan Corman, Bombo Cham Blanco Hover. Kag karon yari madalaguan kag mga nagapangunang mga balita. Public consultation tuhoy sa LPTRP liwat kay ginpanigayon kaupod sa mga kooperatiba kag iban pa nga mga stakeholders. Sa dugang nga mga balita kag impormasyon, mga driver kag operator sa modernized nga jeep nga may ruta uton Dumangas, ginpamatod ang reklamo nga ginasita sila sa mga tricycle drivers. Kumadumduman na ginakuha naton sang bahin ang mga tricycle driver dira iya sa may area sang Dumangas padulong sa port nga kun sa din ilaman sini nga ginpanginwala ang nasambit sini nga aligasyon batok sa ila. Himo-himo lang kuno ini sang mga driver kag konduktor, pero nagapamat-o diri ang nasambit sini karon nga operator kag mga driver. Ginambal nila siya, ginasita gid kami nila Ano ang lihok karon sa local government unit aton sini nga ginpalaboto sa mga opisyales sa banwasang Dumangas. Dugang pa nga mga impormasyon ri sa aton sini nga pagpangalagad temporaryo nga stall sa mga vendor sa merkado, amat-amat na nga nahuman ining mga relocation balasang mga stall vendors or mga vendor sa mga publiko nga merkado diri sa syudad sa Iloilo, amat-amat na nga nahuman ini dira sa may Lapas, sa may Mandurriao kag iban pa nga mga merkado kasunod manwa sa pag-redevelop sa sining mga merkado, pagpakayo sining mga merkado. Agod nga temporaryo nga mayara pwestuhan ang mga vendor, ginimuan sila sang makeshift nga stall. Sa iban pa nga mga talupang doon sinikaron iya nga mga balita, Mayor Jerry Treñas gintanyagan bilang special advisor to the President of Legal Cities. Iisa man ini karon sa makabig naton iya mayong balita para sa mga taga-syudad sa Iloilo. Bangod man ang aton siniyang alkalde, may gintanyagan sang dako siniyang rulyo o sang presidente man sang League of Cities nga kung pinsaro naton ang function sang League of Cities aton sinikaron iya mga kabombo, powers, functions, and duties nga nakasandig man sa Section 501 sa Local Government Code of 1991. Ari diri banwa nakabutang ang katungdanan karon sang League of Cities. Tikon mag-advisor ikaw dira, special advisor, butsilingon nga may pagapamatian now sang presidente sang League of Cities ang imo siniya nga mga suwestyon. Dugang pa nga mga impormasyon sa aton sini nga pagpangalagad, i-check naton ang pinakauling lakat sang panahon diri man sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Si Mr. Ferds Rubin nag-standby karon. Sir Ferds, si Bombo Cham ini maayong udto.
Yes sir, mayong udto sir, kaysa tanan nato na suking itag palamati, amo niya itong latest weather update sa subong nga adlaw sang Sabado, July 9, 2022. Base sa aton nga latest analysis sa stress kay inas ang kaagahon, aton gina-monitor nga low pressure area na bulubanta naton base sa tanan nga available data nga yara na sa kaliyoon nga 825 kilometers silangan sang Surigao City, Surigao del Norte. Ang ini nga LPA wala pa sa karon sang direktang epekto sa anuman nga bahin sang aton na pungsod, samtang ang southwest monsoon naman o hangin habagat among nag-aapekto sa western section sang aton nga pungsod. Bangod sining sistema kita diri sa Western Visayas, magalumon ang kalangitan, may ara sang posibilidad sa mga lapta-lapta nga mga pag-ulan, pangilat kag panaguob, labi na gid sa hapon kag sa kagabihon sa iban nga parte sang aton rehiyon nga dala sining southwest monsoon. Hina tubtob kasarangan na hangin halin sa nabagat na nakatundan ang mga ibabaw sa Western Visayas sa diin makanay tubtob kasarangan aton mga pagbalod sa kadagatan. Forecast range of temperatures naton yara sa 24 tubtob 31 degrees centigrado aton nga adlaw nagbutla kaina alas 5:33 sang kaagahon matunod ini siya alas 6:17 sa hapon. Kagamuni aton latest weather update halin diri sa Iloilo Doppler Radar Station Pag-asa Visayas DOST. Ako si Ferd Rubin, madamo gid nga salamat. Sir Ferd? Yes sir. Habagat ining nagaepekto sa aton but may mga information kita nga tiginalauman mga duha pa kuno ka bagyo ang natalana nga magsulod riya sa Philippine Area of Responsibility sini nga bulan, Sir Ferds? Yes, well sa karon base sa atong latest climatological and analysis data diri sa Pag-asa, possible ang duha tubtob tatlo actually ka bagyo ang pwede nga magsulod or magdevelop sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Pero ining LPA nalakip na ni siya sa isip, sir? Yes, sir. Ang LPA nga layo man bala pero nalakip na ni siya sa isip nga posible mangin bagyo kung mga sulod sa par? Yes sir, base sa aton nga latest analysis, although sa karon base sa aton nga latest data, manubo ang chance nga mag-develop ini siya sa isa ka bagyo sa sunod nga 24 oras. In the long run, possible ini siya nga mag-develop within the week sa isa ka bagyo. And if mag-develop gyud man ni siya, tawgon ini siya sa aton nga local name nga si bagyong Esther, which is amo ni siya ang aton nga ikalima nga bagyo sa subong tuig kag ang una nga bagyo para sa Hulyo. All right, sige. Thank you so much, Sir Ferd, sa mayong udto dira sa inyo. Thank you sir, na mayong udto man tanan. There you have it, si Mr. Ferd Rubin from Pag-asa Forecasting Center, Pag-asa Doppler Radar Station sa paghatag sa aton diri sa pinakuling lakat sa panahon. No? Sa aton man sinikaron niya nga mga kabomboso, duwa, tubtob, tatlo ang ginalauman nga mangin pagyo nga posible magsulod diri iya sa Philippine Area of Responsibility. Subong ining low pressure manubo ang iya siningan tsansa nga mangin isa iya ka bagyo pero pananglitan nga kun magbagyo gid man ini siya tawgon ini siya nga si Bagyo Esther, no? Bagyo Esther, ikalima nga bagyo sa pungsod na Pilipinas subong nga tuig kagauna nga bagyo sa bulan karon sang Hulyo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga las sa 11 driman sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo kon makahingagaw kamo magpanyenda dira iya sa may the Farmers sa Bazaar sang Plazuela de Iloilo. Plazuela 2 kita, no? Sa aton sini karon nga mga kabombo kung nagapangita ikaw sang preska sini nga karne sang baboy, manok, baka, isda, seafoods, ara dira sa lower level sang the Farmers Bazaar sa Plazuela 2. Tanan sini iya preska kag yara sa kasarangan sini nga presyo. Ang ginapreparar subong iyang palanyagahon. Namon rin Engineer Laguerta. Simple lang or isda lang kami anay. Ang yellowfin to nga tuna kag ginagin na bakal mo bombobre na no. Pahiwa 4 ka kilo no ang 2 ka kilo pasinigang ginsigang ang 2 ka kilo pasugba no nga may minced garlic kag butter o porte nga ang panakot siyempre dagon-dagon man si Engineer Laguerta kina upod kay Bombo Crisilugo nagbakal sila sa
panakot. Why naman sila nagpalayo kay man sa upper level ara dira ang mga preskang autanon kag prutas saka kalang sa hagdanan. No, may hagdanan nga pahamtang dira nga naga-connect sa lower level kag upper level sang the farmers sa bazar. Amon ni subong nga panyimpo nga nagaulan-ulan, hindi to ya marigna sa the farmers bazaar. O why to ya sang bad smell? Oh, bad smell. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo ang farmers bazaar ang gintukod, no? Sang tion sang pandemya, no? Sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga makahatag sa imo sang safe marketing experience. Subong ang COVID-19, hindi na dako ang pamahog kag nagapakanto na kita sa new normal. Ginpasiguro man sa The Farmers Bazaar nga magapadayon man ini sa pag-evolve para padayon nga mahatag sa imo ang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuelados. Dugang nga mga balita kag impormasyon, balikan ta sa maray nga pagpangalagad sa Bombo Arizonto pagkatapos ang Bombo Network News. News Noontime Edition, araw ngayon at Sabado, Holiday Idil Adha, Hulyo 9 na 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang Department of Health nilinaw na hindi binago ang testing protocol si COVID para kay Pangulong Marcos Jr. Iba pang mga na-expose naman sa Pangulo kailangan ding sumunod sa 7 days na isolation ayon yan sa Department of Health. Samantala, yung produktong kerosina, mayroon ding big time rollback hindi lamang doon sa krudo at gasolina. Ang sulfur dioxide emission naman ng Bulkang Bulusan halos dumoble pa sa nakalipas na 24 oras ayon yan sa FIVOX. Samantala, ilang eksperto naman nagbabala pa rin sa mga karaniwang nakakalason din sa ating mga bahay-bahay maliban sa kimikal na nasa pagkain. Ang dancing inmates naman doon sa may Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center nais na ibalik ng gobernador doon ang maging na rin ang saving account ng mga ito. Sa international news naman, ang United Nations nagbigay pugay din sa pinatay na si dating Prime Minister Shinzo Abe doon po naman sa Japan. At sa sports news naman, ang Pinoy champion na si Mark Magsayo at Mexican challenger Ray Vargas parehong tumimbang kanina sa official weigh-in bago ang mandatory championship bukas. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, halos dumoble pa raw ang tinatawag na sulfur dioxide na ibinubuga ngayon ng Bulkang Bulusan dyan sa may bahagi ng Sorsogon sa nakalipas na 24 oras. Bati naman sa latest data mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology of FIVOX. Sa FIVOX sa latest bulletin ngayong araw, nasa kabuang 1,155 na tonelada ng sulfur dioxide ang ibinuga ng bulkan na mas mataas kumpara naman sa mga nagdaang araw. Itong July kung saan nga ay nasa 632 tonelada na ng sulfur dioxide ang naitala. Samantala, nakapagtala naman ang FIVOX ng 5 volcanic earthquakes mula alas 5 ng madaling araw nitong kahapon hanggang kaninang madaling araw ng Sabado, July 9. Umaabot naman sa 100 metro ang taas ng abo mula sa bulkan ang napadpad sa may bahagi ng north-northwest direction. Kung kaya't epektibo pa rin daw ayon sa FIVOX yung pinairal na alert level 1 o low level unrest dyan pa rin sa paligid ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon. Samantala, nagbabala naman ang isang eksperto sa panganib ng pagkakalason kahit nasa mga bahay lamang. Ayon kay Dr. John Paul Nair, ang Chief Resident Physician ng East Avenue Medical Center, may mga nakakalason din sa ating mga kusina o sa iba pang bahagi ng bahay, ngunit hindi lamang ito nabibigyan ng pansin. Ang babala na ito ay inilabas nga kasunod ng ulat ukol na rin sa noodles at pansit canton products na sinasabing may mapanganib na kemikal. Ayon kay Dr. Nair, kahit sa karaniwang paggamit ng air freshener at antibacterial ay mayroon din itong panganib. Pagbabahagi pa ng doktor, ang ibang gumagamit kasi ng nasabing produkto ay dinoble ang spray kung saan lumalagpas na ito sa tolerable na level ng tao at maaari ding makalason. Kaya payo nila maging moderate lamang ang paggamit ng anumang may kemikal kasama na ang alcohol at iba pang pamatay ng virus at bakterya. Gawin umano ang pag-spray na may suot na tamang protective gear at maghugas na rin ng mga kamay upang wag makapasok ang lason sa ating katawan.
Samantala naman sa ibang balita, naghandog naman ng panalangin si Vice President Sara Duterte Carpio para pa rin sa mabilis na paggaling ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. mula naman sa COVID-19. Kasunod ito ng pagkaka-isolate ng Presidente dahil pa rin sa positibong naging resulta ng antigen test niya na sinagawa kahapon bago pa man ng ilang aktibidades ng Chief Executive. Batay sa kumpirmasyon nga ni Press Secretary Trexie Cruz Angeles, nakaranas pa rin daw ng lagnat ang Pangulo. Ngunit maayos naman daw ang kondisyon nito. Hiniling din naman ng pangalawang Pangulo sa punong ehekutibo na sulitin muna ang pamamahinga dahil sa batid niyang naging hectic talaga ang schedule ng Pangulong Marcos bago pa man ang pag-assume nito sa tungkulin. Noon na ring iniinda ng Pangulo ang naturang sakit noong March 2020 matapos bumiyahe daw ito papunta ng Europa kung saan na-ospital pa ito dahil naman sa kanyang hirap sa paghinga. Samantala, ang Department of Health patuloy naman nakatutok naman sa kalagayan ng Pangulong Marcos at yung mga usapin na rin ng testing protocols kaugnay pa rin sa COVID. At may detalye pa si Bombo Dennis Samito. Binigyan din ngayon ng Department of Health na hindi binago ang protocol kaugnay doon sa mga pagsusuri sa mga kaso ng COVID-19. Layunin umano ng pag-update lang kung magkaminsan ng kanilang mga protocol ay may angkop sa panahon. Pero ang ginawa umano dito kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. ay hindi pagbaluktot ng nauna ng protocol para sa testing process para sa COVID-19. Una dito ay inamin kasi ng Health Department na hindi na kinakailangan ng RT-PCR test para kay Pangulong Bongbong Marcos dahil sapat na ang antigen test na ginawa sa kanya dahil nakitaan naman ng ilang sintomas na katulad ng lagnat kung saan ay nakaramdam nga ito ng kahalintulad ng mga sintomas itong si Pangulong Bongbong Marcos. So ayon nga kay Undersecretary Maria Rosario Vergere ay normal lamang ang paggamit ng antigen test at kung nakitaan ng palatandaan na iba pa at tinatawag nilang sintomas, sapat na yan para tawaging positibo nga sa COVID-19 ang isang individual at kinakailangan mag-isolate sa loob ng 1 linggo. Kung makikitaan pa rin ito ng mga kahalintulad na sintomas, pagkalipas ng 5 hanggang 7 araw ay mananatili pa rin ito. Ipapahabain yung kanyang isolation at dadaan sa iba pang mga pagsusuri upang matiyak ang kanyang kalusugan. At maliban dito, yung mga na-expose din kay Pangulong Bongbong Marcos, ganun din ang gagawin. Mag-isolate muna sila kung wala namang ipapakitang mga sintomas. Sapat na ang 1 linggo ng pananatili sa isolation at hindi man ito pagbabago ng protocol. Ganin din ang applicable sa iba pang kababayan natin na ma-expose o kaya naman ay makakaramdam ng kahalintulad na flu-like symptoms. Narito pa ang dagdag ng mga paliwanag ni Undersecretary Maria Rosario Vergere. If a person is symptomatic, the antigen test will be accurate already. So we are just going to monitor the president, but of course the president would have that prerogative if his doctor would advise him to take his RT-PCR. But nonetheless, the antigen test is already enough to state that he is at that positive. He is positive for the disease and he has these mild symptoms. Yan ang bahagi ng mga pahayag ni Undersecretary Maria Rosario Vergere. Sa ngayon ay naobserbahan naman ang improvement sa pakiramdam ng Pangulong Bongbong Marcos at wala naman itong mga karagdagan pang sintomas na ipinapakita. Gayunman, advice pa rin ng kanyang manggagamot na manatili ito na naka-isolate at ingatan yung kanyang kumbaga regular yung kanyang tulog, sapat yung pahinga at uminom ng mga vitamins kung kinakailangan at ganun din yung water intake, Bombo Elmar, habang siya ay naka-isolate malayo muna pansamantala sa kanyang pamilya pero yung ibang mga trabaho ay virtual muna. Tuloy pa rin naman, Bombo Elmar. Tama yan, Bombo Dennis, dahil sa yung pahayag nga ng payo nitong si Vice President Inday Sara, naging hectic yung schedule mula doon ng June 30, sunod-sunod dyan, Bombo Dennis. Yung mga nakasalamuha ng Pangulong Marcos, nakalipas naman na Lunes, nagkaroon kasi ng cabinet meeting. Kasama pa ba sila doon sa mga tao na na-expose o hindi na sila kailangan, Bombo Dennis? Yun lamang yung 24 hours before siya magsagawa nitong kahapon ng tinatawag na antigen test, Bombo Dennis? Well, yung mga nakahalubilo niya, lalo na yung close contact, Bombo Elmar, kagaya ni Vice President Sara Duterte, nag-negative naman sila. Sumailalim din sila sa test.
Kagaya ni Secretary Trixie Cruz Angeles, ganun din, nagnegatibo siya doon sa antigen test na isinagawa sa kanila. Pero yung iba na wala namang sintomas, wala ding gaanong exposure, pero within a certain area ay pinayuhan na mag-isolate, lalo na kung may makikitang upon observation, may makikita kahit bumahing o umubo, ay yun ang payo ng manggagamot, manatili muna sa kanilang sariling lugar kung saan man sila pwedeng manatili sa loob ng kahit 5 araw. So yung advice nga kay Pangulong Bongbong Marcos, 1 linggo, so 7 days. Pero yung tolerable naman dito, Bongbong Elmar, kahit 5 araw, lalo na kung walang sintomas. Nagkataon kasi na si Pangulong Bongbong Marcos nakitaan ng sintomas, which is yun ngang lagnat na kanyang naranasan, mas mataas yung temperatura niya sa 37 degrees Celsius. So kinakailangan talaga niya na mag-self-isolate pansamantala. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan na Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagpigay-pugay ngayon ang United Nations Security Council para sa dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe na nasawi nga matapos ma-assassinate habang nagtatalumpati sa kanyang pangampanya kahapon para sa isang partido doon sa Nara City sa Japan. Kasabay din ang pagibigay-pugay sa dating Pangulo ng Angola, Jose Eduardo dos Santos na namatay naman sa Spain dahil sa cardiac arrest. Nag-aalay ng 1 minutong katahimikan ang United Nations Council para sa 2 head leaders sa UN headquarters doon sa New York City. Ipinabot naman ng Brazil Ambassador to the UN Ronaldo Costa Felho ang pakikiramay sa mga miyembro ng konseho at yung kanilang dalamhati para doon sa mga naiwang pamilya ng 2 yumaong leaders. Nagpahayag din ng kalungkutan si UN Secretary General Antonio Guterres sa tinagurian niyang horrific killing sa dating Prime Minister ng Japan at inyag nito na hindi malilimutan ang pagiging defender of multilateralism nitong niya si Abe. Iginagalang na leader din at supporter ng United Nations. Babalikan natin ang issue niyan at magpagdayat tayo sa ating correspondent direkta po naman sa Tokyo, Japan. Samantala, hindi lamang sa krudo at gasolina ang magkakaroon naman ng price rollback sa susunod na linggo, kundi maging na rin sa presyohan yan ng kerosina. Batay sa pagtaya mula sa energy sources, posibleng magbabarin ng presyo ang kerosene sa pagitan po yan ng 5 pesos and 80 centavos hanggang 6 pesos hanggang 30 centavos kada litro. Una rito nga ay tinaya rin na ang rollback sa diesel ay sa pagitan po ng 5 pesos and 80 centavos hanggang 6 pesos po yan and 30 centavos sa kada litro. Samantala, ang big time na rollback naman para sa presyo ng gasolina ay maglalaro po yan sa pagitan ng 5 pesos and 30 centavos hanggang sa 5 pesos and 80 centavos kada litro. Una nang kinumpirma ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad na kabilang sa pangunahing dahilan ng malaking pagbaba ng presyo ng naturang mga produkto ng langis ay bunsod na rin yan ng paghina ng konsumo sa buong mundo dahil nga sa paghina ng ekonomiya, pagmahal na rin ng presyo ng ilang mga pangunahing bilihin at maging ang lockdown na nararanasan sa China lalo na sa syudad ng Shanghai. Samantala, sa iba nating balita, isinusulong ng isang party list group ang panukala na pagbibigay ng libreng on-site living quarters para sa mga teachers sa loob ng mga campuses ng mga pampublikong paaralan para mabawasan daw ang pasanin ng mga guro pagdating sa pagbiyahe, papunta sa kanilang trabaho at pauwi ng kanilang bahay ng ilang oras. Kaugnay nito ay inihain ang House Bill number 1041 ng pinuno party list na si Congressman Howard Gunti. Dila naman ayon sa kinatawan ng partido na matutugunan nito ng problema yung mga teachers na yung paninirahan daw doon po naman sa malalayong mga lugar. Sakaling maisabatas sa naturang panukala, ang pondo ay manggagaling mula sa existing funds ng DepEd na nakakalaan naman sa mga annual appropriations at special education fund mula sa real property tax na kinokolekta naman ng mga local government units.
Sa iba pang mga balita, bumabalangkas din ngayon ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ng isang cybersecurity training program. Ayon kay TESDA Officer in Charge Rosana Ordaneta na ngayong patungo na tayo sa 5th Industrial Revolution kung saan karamihan sa mga concerns ay may kinalaman na sa internet at computer software, magiging beneficial anya ang naturang programa para sa gobyerno, maging sa mga negosyante at mapigilan na rin ang cyber attacks. Binigyang diin din ng opisyal na hindi katulad ng Information and Communication Technology o ICT courses, ang cybersecurity anya ay isang maituturing na multidisciplinary. Hindi din anya sapat na maalam lamang sa computer. Kailangan din anya ng mga estudyante na matuto katulad na lamang sa pagpigil ng mga phishing attacks na maiiwasan naman anya kapag may kaalaman pagdating sa cybersecurity. Ayon pa sa TESDA, kasalukuyang nasa proseso na ang diskusyon ng Proposed Competency Standards sa Qualifications and Standards Office at maging sa ICT Office. Inaasahan naman ng ahensya na maiprepresenta nito sa mga expert panel at sa TESDA board ngayong buwan ang naturang programa. Sa oras partnership sa gobyerno ng Israel para sa pagdevelop ng bagong training program dahil ang Israel ang isa sa may largest networks of cybersecurity professionals sa buong mundo. Samantala, mula sa Pilipinas, badako muna tayo dyan sa Japan. Kaugnay pa rin sa malaking balita ngayon, no? Itong nangyaring pagpatay kahapon sa dating Prime Minister ng Japan, Shinzo Abe. Kasama ng ating Bombo International News Correspondent, itong si Josel Palma. Sir Josel, kumusta na ngayon dyan sa Japan? Anong oras pala dyan? Dito sa Pilipinas ay 16 minutos na nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. What about dyan, Sir Josel? Magandang tanghali, Bombo Elmar at Bombo Ever. At sa lahat ng tagapakinig ng Bombo Radio, ngayon, bali 16 minutos ang makalipas sa oras na ng alauna ng hapon at 23 degrees Celsius ang ating temperatura sa ngayon, Bombo Elmar at Bombo Ever. Medyo malamig-lamig kahit summer ngayon sa Japan. By the way, nais naming malaman yung mga updates dyan sa nangyaring nakakagulat na pagpatay sa dating Prime Minister ng Japan. Meron na bang schedule dyan sa lumabas na ba yung mga impormasyon? Sir Josel, kaugnay sa wake o burial o libing nitong kay Abe. Sir Josel. Inaasahang ang mga authorities sa Japan ang magsasagawa ng memorial event sa susunod na mga araw kasunod ng pagpaslang kay dating Prime Minister Shinzo Abe kahapon sa Nara City habang ito ay nagtatalumpati para sa nalalapit na eleksyon bukas ng July 10. So ang pinakamalaking memorial services, Bombo Elmar, ang gagawin sa mga malalaking syudad lalong-lalo na sa Tokyo. Inasahan ang posibleng malaking memorial events ang magaganap sa Shinjuku City sa Tokyo kung saan dito ipinanganak si Abe. Ang mga memorial locations ay ang mga temples at monument sites. Wala pang ipinahayag na balita tungkol sa plano ng paglibing dito sa kay Prime Minister Abe. Maliban sa kaninang umaga, Bombo Elmar, ang kanyang labi ay dinala na sa kanilang bahay sa Tokyo at ngunit ayon naman sa TBS TV Bombo Elmar, ang libing ay igagawin sa Martes, July 12. Ito ang inihayag ng TBS TV, ngunit ang ating mga opisyalis dito ay wala pang inihayag na kung ano ang plano hinggil dito, pero inaasahang magpapahayag na rin sila o i-announce na rin nila ito sa mga susunod na araw, Bombo Elmar. So ang mga tagasunod ni Abe ang inasahan ding magdaraos ng vigil sa mga lungsod at bayan nationwide. So ang vigil locations ang inaasahang gaganapin sa mga parks, squares at mga temples. Inasahan din silang magprotesta
denouncing ng kanyang assassination. So ang mga protesters ang magtitipon-tipon sa public parks, squares at magmamarcha sa mga daanan. So dahil dito Bombo Elmar, Bombo Ever, ang mga authorities ang maghigpit sa mga seguridad sa mga memorial events. Baka isarado nila ang mga official roadway malapit sa event at mag-conduct sila ng security check sa mga sasakyan at individual na magsanhi ng abala sa trapiko at mapasiguro ang seguridad ng bawat isa, Bombo Elmar. So kaya iminungkahi ng opisyal na sundin ang mga instruction ng personnel at magdala ng mga personal na identification documents kung magbibiyahe malapit sa memorial na pagdadarausan ng mga memorial events at maglaan din sila ng ekstrang oras sa pagbiyahe, no? Dahil sa maigpit ang trapiko, no? So kailangan para hindi tayo mahuli sa ating pupuntahan o mga events ay dapat maaga tayong pumunta. So ayon sa investigasyon ng mga pulis sa Bombo Elmar, ang ating suspect ay inamin sa mga pulis na siya ang nagbaril sa kay dating Prime Minister Abe at ito ay kanyang inihayag sa press conference noong Biyernes, no? At ayon pa sa salaysay ni Yamaguchi na ito siya ay may galit sa isang specific organization, no? Na at itong specific organization ay inaakala niyang konektado dito si dating Prime Minister Abe Bombo Elmar, no? Dahil ang organisasyong ito ay nasangkot rin ang kanyang nanay na kung saan nag-donate ito o nagbigay ito ng malaking halaga na naging simula ng seryosong alitan o galit sa kanilang pamilya Bombo Elmar. So lumalabas pala, Sir Josel, na malawakan ang gagawing burial dyan o kailaman ay pagkakaroon ng wake, iba't ibang lugar sa Japan. Natanong ko rin yan kasi for sure, ang mga world leaders papunta dyan, maging ang Pilipinas ay tsak na magpapadala dyan, naging malapit na kaibigan. Dyan po naman sa kay dating Prime Minister Abe. Sir Josel, what about doon sa ginamit na baril nitong suspect? Parang deadly, kahit homemade to, homemade, doon sa mga video nga, parang nagpaputok muna. Ganun ba? At saka tinira sa likod itong si anong pagkaka-initial na impormasyon manual sa ginamit na baril, hindi to yung ordinary na baril, talagang may alam din yung suspect sa paggawa na turang homemade na baril, Sir Josel. Kasi Bombo Elmar, napag-alaman na sa pagsisiyasat ng ating mga pulis sa nila ay nakita nila ang magkaparihong tugma na pangalan sa ating suspect na si Tetsuya Yamagami at ganun din ang edad ay nakita nilang dati pala itong member ng Maritime Defense Force, no? So at maliban diyan Bombo Elmar, nakapag-aral din siya na kung paano napag-aralan din niya na kung paano mag-dismantle at mag-assemble ng mga weapons, no? Kung kaya't marami siyang nagawang mga maliban sa ginamit niyang baril, may na-confiscate pa sa kanya sa kanyang tahanan ang ating mga kapulisan na Bombo Elmar at ibang mga eksklusibo na ginagamit sa paggawa ng mga baril at bala, Bombo Elmar. Talagang matindi, Anyway, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo International News Correspondent mula sa Tokyo, Japan, Josel Palma. Ingat kayo dyan sa Japan. Maraming salamat, Sir Josel. Magmula dito sa Japan, direkta nang nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, International Samurai Correspondent Josel Palma. Basta Radyo, Bombo!
Alright, direkto po yan dyan sa Japan. Balik tayo ng Pilipinas. Ilang mga senador, nagkwento rin yung kanilang naging experience, nagbahagi din sila. Kaugnay po naman sa pagbisita noon, nitong si dating Prime Minister ng Japan, Shinzo Abe. May mga kwento rin si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, eto nga, dumarami pa yung mga kababayan natin, mga opisyal ng pamahalaan na nagpapaabot ng simpatsya at pakikiramay sa pagpanaw, pagkamatay ni dating Japanese Prime Minister Shinzo Abe. At kabilang dito si Senador Christopher Bongo, ang kanang kamay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasakasama ng dating Pangulo sa kanyang mga lakad kung saan ay nakahalubilo ng maraming beses itong si Shinzo Abe. At kaugnay niyan ay sinabi ni Senator Bongo na si dating Prime Minister Abe ay isang mabuting at tapat na kaibigan ni dating Pangulong Duterte at masugid na taga-suporta ng kanyang administrasyon. Ayon kay Senator Bongo, naging saksi siya kung paano sila nagkaroon ng kasunduan sa maraming pagkakataon para sa ikakatag ng pagkakaibigan ng Japan at ng Pilipinas. Inaigpa ng mga batas, siya ay nakikisa sa mga Pilipino sa pagdalamhati ng buong mundo sa pagkawala ng isa sa pinakamahusay at maimpluwensyang world leader ng ating panahon. Patuloy aniyang alalahanin si dating Prime Minister Abe sa kanyang mapagmalasakit na pamumuno para sa kaikunlad hindi lamang ng Japan at Pilipinas kundi ng buong Asia region. Samantala, sa ibang daw ng mga balita ay ito, nagpaabot din ng pagbati itong si Pangulo at itong dating Senador Christopher Bongo, dating kanang kamay ni ating Pangulong Duterte kaugnay sa pagdiriwang ng mga Muslim sa kanilang Idul Adha ngayong araw na ito. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senador Christopher Bongo. Assalamualaikum. Binabati ko po ang ating mga kapatid na Muslim ng isang maligaya at mataimtim na Idul Adha. Nakikisa po ako sa pag-aalay ng panalangin ngayong banal na araw ng pagsasakripisyo. Sa pagdiriwang natin ng okasyong ito, hangad ko po na patuloy na magsilbing inspirasyon si Propetang Ibrahim sa lahat ng mga kababayan nating Muslim, Pilipino at mas tumatag pa ang inyong pananampalataya kay Allah. Yan, Bombo Elmar, yung bahagi ng pahayag naman ni Senator Bongo kaugnay sa pagdiriwang paggunita ng mga Muslim sa selebrasyon ng Idul Adha ngayong araw at patuloy na panalangin para sa awa at blessing ni Allah. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, madako naman tayo sa lalawigan ng Cebu. Yung sikat noon na dancing inmates ay nais daw buhayin muli ng kasalukuyang gobernador. At may follow-up dito ang Star FM Cebu. Balak ngayon ng Kapitolyo na muling ibalik ang sikat at kilalang dancing inmates ng Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center or CPDRC. Sinabi ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia na pumasok sila sa isang kasunduan kay Edward Haico, isang Cebuano dance sport choreographer. Wala namang ibinigay na tiyak na oras kung kailan ito mangyayari. Maliban dito, ibabalik din ng pamahalaang panlalawigan ang kanilang savings account upang may magamit ang mga ito sa pagsisimula ng panibagong buhay kapag nakalabas na sa kulungan. They will have their savings accounts with the Cooperative Bank of Cebu. Plano din ng gobernadora na bigyan ang mga ito ng bagong uniforme kung saan ang mga inmates mismo ang magtatahi nito. Bibigyan din ang mga ito ng vegetable seeds para makapananim sa loob ng CPDRC. Mula sa mahigit 4,000 inmates, meron na lang natitirang humigit kumulang 700 preso sa nasabing kulungan. Matatandaan na nagkamit ng international audience ang mga inmates ng CPDRC matapos nilang itanghal ang thriller ng yumaong pop superstar na si Michael
Michael Jackson noong 2007. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Samantala, balita naman mula doon sa lalawigan ng Pangasinan, nakapagdala na ng kaso ng BA.5 Omicron subvariant. Alamin yan sa pagbabalita ng Bombo Radio Dagupan. Naitala na sa lalawigan ng Pangasinan ang kaso ng Omicron subvariant. Ayon kay Dr. Ana Marie de Guzman, ang Provincial Health Officer ng probinsya, sa inilabas na abiso ng DOH sa resulta ng panibagong genome sequence, natukoy ang BA.5 subvariant na mabilis na kumalat kumpara sa iba pang uri ng nabanggit na sakit. Anya sa ngayon, hindi muna nila i-anunsyo kung saang bayan o syudad nagmula ang naturang kaso dahil maaari umano itong pagmulan ng panik ng mga tao. Ayaw rin umano nilang pangunahan ang naturang LGU at sila na umano ang nakataktang mag-anunsyo nito. Kasunod nito'y napansin din ng naturang ahensya ang bahagyang pagtaas ng kaso. Ang bahagyang pagtaas ng aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan sa mga nakaraang araw dahil maaari umano itong indikasyon ng community transmission. Opo, tayo po ay patuloy na nagbabantay sa mga cases po natin ng bagong cases po natin ng COVID sa probinsya ng Pangasinan. At inaantabayanan po natin yung advisory ng ating pong Departamento ng Kalusugan kung saan nagbabanggit sila kung ano po yung ating pong mga variants na nandito po sa ating pong probinsya. At na pag-alaman nga natin na tayo po ay nabanggit na nagtala ng ito pong mga bagong membro na variants ng Omicron na BA.5 po. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent #1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News. Sa boxing naman, kapwa pasok kanina sina World Boxing Council Featherweight World Champion Mark Magnifico Magsayo at si dating World Champion Ray Vargas sa ganap na official win sa isang araw bago naman ang mandatory title class bukas yan. Gaganapin naman sa Alamo Dome sa San Antonio, Texas. Parehong tumimbang kanina ang dalawang unbeaten fighters sa 125.5 pounds na pasok naman sa 126-pound limit. Nakataya ang korona ng 27 anyos na Pinoy boxer na unang didepensahan ang featherweight title belt na una niyang nasungkit ng buwan ng Enero nang ma-upset naman ang boxing's longest reigning champion na si Gary Russell Jr. Taniyak ni Magsayo na magpapakitang gila siya bukas at hindi ibibigay ang korona na hawak niya sa magaganap na giyera sa itaas ng ring sa 12 rounds championship bout. Batay sa kanilang boxing record, si Magsayo hawak ang 24 na mga panalo. 16 dito ay via knockout habang ang Mexican challenger na si Vargas ay malinis din ang record na mayroong 35 wins at meron ng 22 na mga knockouts. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition at live nationwide via satellite. Sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kaga impormasyon. Diriman sa aton sining karon nga pagpangalagad mga kabombo. Inumay kantanan pagid sa latest development man karon sa bahin iya sang syudad sang Iloilo. No, nga kung sa diinti gin-confirmar din ni Mayor Jerry Treñas nga siya ang gin-offeran agud nga mangin special advisor to the president sang League of Cities. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. At the same time, tiban pagid sinikaron niya nga mga programa sa bahin iya sang syudad sang Iloilo. Ang aton sining hibaloon with Mayor Jerry Treñas. Sa aton man sinikaron nga pagpangalagad. Okay, isa man ini karon sa dako iyang mambal naton ti katungdanan ni kung mag-special advisor ikaw sa presidente sang League of Cities. No, nga kung sa dinti knowing track record man, the track record sang aton sining alkalde sa iya sining pagpanerbisyo man adri iya sa syudad sang Iloilo. Naglabot kani sa punto nga ti isang tsimpo sang pandemya ginhingadlan kita diri nga Wakanda, no? Wakanda of the Philippines.
ang syudad sa Iloilo. Sa aton man sinikaroon niya nga mga kabombo. Standby kay istoryahan tadugang ining mga impormasyon karon kag maayong balita kasunod man sa ginpanigayon sining fellowship dinner now with President BBM. Pisar nga si President BBM naghatag lamang sa manubo sini iyang pagpang-abi-abi no kay ini siya ang nagpositibo sa sa ginpatigayon sining rapid test sa sining antigen test why na matigayon pa nga makapagkikita personal ang aton sining presidente pero ang alkalde naton sa aton sining mga kabombo bugal nga makadala sang panibag-o sini iyang kaayuhan kag subong manti good news sa iya sining pagpauli diri. Ibalon tapagin ko nano pagin ang mga naistoryahan ni Mayor Kopod man sa iban pagin sining mga opisyales sa linya naton karon ang alkalde sa syudad sa Iloilo, Mayor Treñas. Good afternoon, si Mombo Cham live ikaw sa Mombo na isaud to. Ay, good afternoon Mombo Cham sa aton tanan nga tagpalang may pagin tanan. Aha, Mayor, nakabalik na ikaw diri sa syudad sa Iloilo? Wala pa. Tapos lang ako subo. Basara na po. Pero yung meeting kami ni Secretary Nolos nga pumas muna lahat sa city no? Mayor? Mayor Treñas? Hello? Yes, sir. Sir, matawag kami liwat. Kaya hindi stable ang sulod rin mo. Maridaya lang kami. Alright, standby mga na-pick up ko ito may pagkingsapol pag inang alkalde with Senator Migs Subiri. Abot yung saktong pamatinaan ko Bombo Brenan. Okay na ara na. Garidayal pa lang si engineer. Okay. Ibalikan ta ang alkalde sa dili madugay sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Hindi man ni basta-basta karon niya nga mambal naton katungdanan ni isang alkalde kung mag-special advisor ikaw. No, kay ang powers functions sa kaga-duty sang League of Cities ang pag-assist sa national government sa pag-formulate kag pag-implementar sa mga policies kag mga programa projects affecting cities as a whole. No, tidako man ini karon nga bahin ang experience man ni sang aton sining alkalde. Anyway, balikan ta si Mayor Treñas, welcome back. Ay, mga hapon. Mayor, you were saying kagina nga may mga pagkigsapol pagikikaw sa iban sining mga national leaders naton? Yes, si Secretary Benhur Abalos nga pod ko sa una sa sa TIS, no? Pangabulig si President. May ginatanaw kita nga sa Santa Barbara nga ilaluhan sa aton prisuhan. Punta na mga babae mga lalaki. Ang kailangan taon at 2 hectares, 1.5 para sa lalaki, pag ang 0.5 para sa mga babae. Buligan nila kita para sa BGMP para mapatindugan ng suhan. That is good news, Mayor, para ma-decongest man ang aton sining mga inmates sa correctional facilities naton diri sa syudad. Oo, kay tido kamudlay na ginada sang ila panikoy, no? Gutok na gida mga babae kag mga lalaki ta gutok. Okay, another good news pag gid Mayor, gigintanyagan ikaw sang special advisor nga katungdanan sa president sa League of Cities, Mayor Treñas? Ay, oo, no? Kay abyan taman ni si Mike Rama sang Cebu si Mayor Albiman sang dua silang contenders ginapangitaan pa sa nga wala sang sila ginaistorya ko man sila base si Rabbi
100% Bali, duwa pa sila papili karon, si Mayor Albi kag si Mayor Mike. Oo, pero I see. Okay. So, dako man ini karon nga katungdanan para sa imo, Mayor, nga mag-akto bilang special advisor to the President sa League of Cities? Aha. Ang mga kalagid sang aton nga mga cities, no? Labi na gid nagpakanto kita sa inyo. Pabalik na ang face-to-face classes in November and Okay. Mayor Trias, siguro basi mabalikan ka namon in a while kay do medyo mapropinot kining imo sining signal. Anyway, Mayor, thank you so much. Thank you. Okay, diri wabit si Mayor Jerry Trias, medyo mapropinot lang ang signal sang aton sining alkalde, no, sa iya sinisubong iyang area. Ang plano pag ito initially nagapabulig siya sa DILG Secretary. Kay DILG Secretary Benhur Abalos, may kantanan sa sining correctional facility o dire sa may banwasan nga Santa Barbara, kay tama naging ka-congested ang aton sining facility dire sa syudad man sa Iloilo. Sa aton sining mga kabombo. Pilagi lamang ina sa mga kumbaga pa mga good news nga dala ni Mayor Jerry Trias. Sa aton siningaron niya nga mga kabombo, hindi pa gid naton makuha ang iban pa gid sinima impormasyon kiti nakita nyo naman to, pero siguro basi ko ara sa airport ang alkalde, pero medyo mapropinot ang iya sining tawag siya ni iya sining signal. Kay 40 minutos na nakaligad sa takna sining iya karon nga last 12 sa pagpangalagad man sang bombo hanay sa udto. Isa na siling tanang powers and functions kag duty sang League of Cities ay hindi man na basta-basta, no? Ikaduha sa powers and function and duties diri karon ang pag-promote sang local autonomy sa city level, pag-adoptar sa mga measures para iya sa pagpasanyog sang welfare sa mga syudad kag opisyales subong man mga empleyado, ang pag-encourage sa mga pumuluyo, no, mga magpartisipar sa local government administration, no, in order to promote united and concerted action for the attainment of countrywide development goals. Supplement the efforts of national government in creating opportunities for gainful employment cities. Give opportunities to programs designed for the total development of cities in consonance with the policies, programs, projects of the national government. Serve as a forum for crystallizing and expressing ideas, seeking the necessary assistance of the national government and providing private sector avenues for cooperation in the promotion of welfare of the cities and exercise such powers and perform such other duties and functions as the League may prescribe for the welfare of the cities. Yamoy powers, functions, and duties sang League of Cities. Ikabahin diri karon ang aton siniyang alkalde serve sang mamambal naton ti isa man iya sa labing importante sining papel sa bahin karon sang League of Cities bilang special advisor to the President sa aton sini karon nga mga kabombo. Sa pihak nga bahin na Banwa, ang city government karon way man sang untat sa pagpatigayon sang public consultation may kantanan sa sining Local Public Transport Route Plan Ordinance. Ngayara nagkaroon sa ikaduwa sining adlaw sang temporary suspension. Ti kagapon nagsalida na ang pagpatigayon sang consultation or consultative meeting sa nagkalain-lain sini nga mga stakeholders. May mga driver, may mga kooperatiba, nagligad to ti ang
konsulta nila mga pumuluyo, no? Pero amo ni blang hambal naton sa aton sini nga mga kabumbo, inagakadapat man siguro nga sa tagsa ka consultative meeting, consultation meeting o kung ano pa nang tawag sinadra nila, nagakadapat man ini banwa nga well represented. Well represented kag sa mga kabumbo naton. Aton man sini nga ginapanawagan kag gina-encourage ginaton nga kung ikaw may concern ikaw, no? Pwede ka man makatambong sa sining consultative meeting kag make due representation during sa mga discussion or open discussion nga ginapatigayon sang syudad sang Iloilo. Dapat mangin kabahin man ikita iya sang modernization. I-adapt man naton ang modernization, no? Pero yara sa gyapon ang dako sini iyang responsibilidad kag katungdanan sa aton sini nga mga opisyales kag mga tao sa likod sa sining implementasyon. Kay hindi naton ihambal gani isang na istorya ko sa kagaina. Sinya hindi iya husto nga eksperimentuhan nimo ang ekonomiya. Hindi iya husto kag hindi gid pwede nga eksperimentuhan nimo ang mga pumuluyo kay gali kay mayara sang mga programa ang aton sini nga gobyerno ipaagi sini nimo iya sa experimentation. Sa aton sini mga kabumbo, tiko nagasugit nga may mga nagakigo sini nga pagtuon kag gintun-an ini sa mga eksperto, pero ang resulta sini ang kabaliskad naman iya sang ginapasalig kag ginaforesee sang mga nagpatigayon sang nagakigo sini nga studies the so-called experts with no offense meant but kung lang tawon naton sa aton sini mga kabumbo, disponiring na lang karon ang ginahimo iya sang aton sini mga opisyales kay tinakita nila nga daw katig-a kag kapait sang sitwasyon sang mga apektado sining local public transport na route plan. Sa aton sini mga kabumbo, si Bombo Sina Mariswalan may follow-up report. Bombo Sina sa report na please kamin. Untat ang kung wala untat ang Iloilo City Government sa pagpatigayon niya sang sunod-sunod ning mga consultation sa mga stakeholders no kontining mga apektado nga mga sektor no bangod sa implementation niya sang local public transport route plan ako ng LPTRP sang Iloilo City. So naglinigan nga mga inadlaw or ligad nga semana may consultation together with the universities no diri sa may syudad sang Iloilo. And before that, of course, may consultation sa mga drivers and operators naton. And kahapon liwat naman ang nagpatigayon sa community consultation kung tawag ang Iloilo City Government. Diri siya ginhiwat sa may Buntatala Elementary School dito sa may distrito sang Haro. So kahapon ang kaupod sa consultation amoning mga commuters ang liwat mga drivers kag operators dito sa area sang distrito sang Haro. So of course nagtambong dito ang pila ka mga pumuluyo, ang mga barangay council, ang drivers kag operators naton nga dito nagabiyahe sa may area sang Haro. So plano pa diri actually subong nga semana bangod kay nag-start na kahapon ang suspension sang LPTRP. So sa sulod sang 45 ka adlaw mangin mga sako ni ang technical working group sang Iloilo City LPTRP sa pagpatigayon na niya sang sunod-sunod nga mga consultations. Kaya dira na kaga maistoryahan ang mga kinahanglan pang i-improve, ang mga kinahanglan pang sabton or hatagan sa mga solusyon regarding sa implementation niya sang LPTRP. So muna actually ang pahayag ni Iloilo City Councilor Attorney Cedric Cabaluna ang subong no ang chairman sa Committee on Transportation dira sa may Iloilo City Council. So sunod diri kay Attorney Cabaluna, importante ang consultations bango dira kag reconcile kag mahibaloan ang mga gaps no kung makit-an ang mga gaps sa implementation niya sang LPTRP. So amo ni nga subong nga semana gina-expect nga after sang Haro kahapon mayara na naman sang consultation sa area sang La Paz kag Lapus. So dulibuton kini sunod diri kay Attorney Cabaluna. Nahibaluan man naton sa may area sang Mantaryao, madamo man dito nagareklamo nga mga residente nga wala sila kakasudlan sang mga jeep. So amo na siya ang mga
palabot nila sa nga concern team or parehas dito sa may Bunta Talaharo kay bangod sa implementation sang LTTRP ginpalabot nga concern kahapon sa mga commuters o kung mga residente dito sa Harong nga ang tagbak is wala na nagalabot dito sa may Bunta Talaharo kay gigad sang wala pa ang implementation, so ang Leganes na da ang ila ginasakyan pasulod diri sa may syudad sang Iloilo. But bangod sang LTTRP, lapit lang ni ang Bunta Tala sa may tagbak so maturay sila sa gihapon kumagapasulod sila sa Iloilo City. So amo na kahapon ang ginhatagan man sa solusyon sang Iloilo City government. Actually ang maayo diri sa kay Councilor Cabaluna nga kada consultation may ara sang gilayon may iban nga mga issues or concerns nga mahatagan gilayon sang solusyon. So kagapon ang amo ni na istorya ang mga kooperatiba mangod ara man to sila nagtambong sa consultation nahatagan sa solusyon ang biyahe dira sa area sang Bunta Tala Haro. So iban pa diri nga concern nga ginpalabot sa mga consultations o consultation amo ni ang magamay nga numero sa mga jeep nga nagabiyahe or naga-standby sa mga terminals naton like dira sa Tagbak and dito sa may dalo na lang ang Ceres terminal. So amo na nga ang waiting time o kung pagulat sa mga pasahero ang nagadugay. So mo pa na ang pagatutukan pa sa ato siyang technical working group sang LTTRP and of course sa katapos sang PSTMO ni Mr. Jack Kunlo. So amo na siyang pila ka mga concerns nga ginatipon sang aton sining Iloilo City government para sa pag-amyenda sang LTTRP sang Iloilo City. So madamo pa ni ang consultations nga patigayon sunod diri kay Councilor Cabaluna tubtob or before nga matapos ang 45 days nga suspension sang local public transport route plan. Ato pamatian ang pagpahayag ni Iloilo City Councilor Attorney Cedfrey Cabaluna. Numerous consultations were already done sa city, both sa community kag pati man sa aton mga pareho nga katupad ng mga LGUs. So last time we met with the province of Iloilo to discuss ining integration sang biyahe sa aton mga boundaries because we used to have our provincial jeepneys entering the city and intention gusto man nila nga mapadayon nila. So we're looking at that, and hopefully with LTFRB man sa lamisa, ma-address nato ninang need kung pwede or sa diin lang ang aton pwede maubra. Sa community naman, we have already done kahapon dito sa Bunta Talaharo and madamo pa ang patigayon within the week. And we're happy na liwat nga bukas ang linya sa komunikasyon kasi syempre masami sa mga problema, mga reklamo, hindi madala sa proper venue. So I guess ang pag-ubratas ni is a way for us to reconcile ining aton mga concerns, ang mga gaps nga nakitaan na lang sa pag-implementasyon kaya mo man ang tinutuyo sa pagsuspindi ni Mayor Jerry Treñas ang LTTRPs for us to find the gaps and to address the concerns. And we're glad kaya bisan pa paano may mga immediate solutions na, especially sa mga na-disenfranchised nga mga pumuluyo nga hindi malabot ang ilang mga barangay. But we are looking at institutional solutions nga maging permanente na once nga maamendahan nato na LTTRP when the time comes. So these are ongoing consultations. That's why we're determined nga ma-address gid kag malabot gid ang tanan nga naapektuhan sa LTTRP implementation nato. Kahapon you've mentioned sa may Bunta Tala mayara sang community consultation. Sino ning mga nagtambong dito kahapon, Councilor? The technical working group that has been working on the LTTRP since 2019, I believe, Arato, PSTMO, the City Planning and Development Office, ang kooperatiba nga nagaserbe sang ina nga ruta, and ang aton mga pumuluyo, barangay officials. We also have jeepney drivers. So we also had walk-ins mga pumuluyo lang nga nagkadto just to express their intention ang media. So amo tong mga membara to sa aton pagpulong-pulong. So ano mga concerns nga napalabot sa inyo sa aton nga mga drivers, operators, and especially commuters naton? Kung sa commuters, muna ang when the initial route na dira sa may Tagbak, I think, ang wala ungka Tagbak, I believe, wala nakalabot sa ila sa Bunta Tala.
because prior to that, inang ila ginasakyan da masami among Leganes nga jeepney pasulod sa city. So that's why when the LTTRP was implemented and provincial jeepneys from Leganes were no longer allowed to enter the city, tubtob na lang sila sa Tagbak, napektuhan sila kaya hindi sila malabot dira, no? So that's why amo nang isa sa mga ginadress. Although initially may ara na gid man yang amendments to the LTTRP routes nga nakalatag nga malabot da sila. Pero unfortunately, ang mga jeepneys wala pa kadto, maybe for one reason or another, but wala sila pasahero or nagka-cut route sila. So mo nang ginadress. And ang namin ito nga ending sa to, ito yada commitment sang kooperatiba servicing that route nga sugod-subong adlaw agyana nila. In fact, to the point of saying kung mag-cut route ang ila mga drivers, i-call gid ang ila attention and probably even apprehend, no? So amo to man ang ginkalipay sa mga pumuluyo sa magtatala. But of course, kailangan ta permanente, no? So for the meantime, while it's suspended, gusto ta ma-address ini. So far mo to sa ang problem nga doon na hatagan sang solusyon gilayon kahapon, Councilor. Long term man bago siya na sa mga kooperatiba, kahit siyempre hindi man immediately whatever was approved to them in terms of number of jeepneys, kailangan pa nila punon kay ang modernization ni ang end goal is ma-modernize sa mga jeepneys, supplement anay sa mga traditional jeepneys. So kadamo pa sang i-address on the level on all sectors, from the government, the ordinance, the community, and even ang aton mga kooperatibas in relation to the franchise granted to them. Okay. Anong mga kooperatiba ano may reklamo regarding sa franchise nila, Councilor? Ang tanan mga kooperatiba, we're looking at them. So hindi lang, sorry, don't really have the exact name of what tiba nga servicing that particular route, no, but they were there. Kanami man kay they were open to discuss. Ang aton to nakita nga gapman nga gusto ta pinpon doon isang pagka-kooperatiba sining aton ano kay siyempre previously organisasyon ni sila mo that were formed into cooperatives in compliance with the law, no, pero dapat ang pagka-kooperatiba nila maging tutuod kid, no. So we will help address that. Now we will tap the sectors na mas makapacity building kita sa mga kooperatiba ngayon para mas maging effective sila sa cooperative and exist as one. Ano pa kung sa diin pa mga masunod naton nga plano nga mga consultations? I believe nakalatag may lapat, may mga areas nga wala na lapos, so libuton ka na, no? Before the 45-day and maubos ang konsultasyon, and we could submit already to the LTFRB ang mga amended routes in time for the proposed amendments to the ordinance once approved. Ining aton mga extensions or amendments sa unang ruta nga ginlatag dito sa original LTFRB nga napasana. Okay. Well represented man ang aton sining nga mga stakeholders, academe. Yes, so arak man na to. I think academia previously may arak with consultation with them. So I have to be honest, bago siya hindi ako nag-organize no, atong technical working group and the city government with the city mayor. So ako kasi I made a point to attend it kasi na-assign sa aton and ma-formalize pa na this coming week ang komitiba. So ginattenan ko lang, no. So that's why basically what will happen in the next 2 weeks sa mga sektor ngayon aton we need dala sa pagplano ng city to fully understand and address the concerns in aton implementation sa LTTRP. Sa amuning wala may nagalabay nga jeep dito sa may Buntatala areas, ano pa kitang pila ka concerns ang aton sila nga commuters around Harobe or mga dila affected? Number of jeepneys, lalo na sa mga terminal kita kung ang waiting time, no? So ini can be addressed by coordination and personnel, like kung pwede sa PSMO kung pwede ka mo siguro kabantay dira and kung kulang tawgan ng kooperatiba, so para nga i-supplement or ang mga areas nga kulang, and I think they're doing that already. So maybe in the future we could also have a center nga observation center na makita ining areas nga diga kulang. So importante man lang ni proper coordination. So even if ginambal nga enough ang mga jeepney, kakatabuan din kita nga ginakulang dito sa mga terminals na mananggalaba ang pila. So but on top of that, ang atong PSMO, Mr. Jack Onlo and everyone there, the hardworking team, nag-arrange mo sa system to be able to address this pag ginakantuan nila kung may mga problema. So
Kadamo pa, ako, I'm trying to understand the whole picture kaya we're coming in starting last week pa lang. So we're at the same time, more than attending the consultation, I've been also talking to them, listening to them how it started, anong mga steps na tikang inubra nila. Kaya syempre, good man kita to look at it at the present lang taon naman kung anong ginubrahan. And I think a lot can be done po kadamo man sa successful naton ng mga implementation nga di dapat naman i-highlight more than the concern. Nabatian si Attorney Cedric Cabaluna, si Iloilo City Councilor Cabaluna, kag ang bago lang manot chairman sang Committee on Transportation. So madamo pagid ang pag-aubra ko no sa kugid ang Committee on Transportation, ang PSTMO, ang Technical Working Group as a whole no sang Iloilo City LPTRP para sa improvement o kung para mas mapaayo pagid ni ang implementasyon sang LPTRP diri sa may Iloilo City Bombocham. Okay. Ini si Bombo Sheena Marie Iswalan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas, kag consistent of number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bumbo! Salamat gid the Bombo Sheena Mariswalan sa imo sining follow-up report. Now, sanggin patuman ang local public transport na route plan sa tong June 12, 2022. Nabatyagan, June 13, 2022, may mga ginpatigayon sining mga adjustments, amendment, so on and so forth. Una besti, mambala ko abing gina-abi-abi naton ang effort sang technical working group sa pag-address sang natukiban sining problema. But we must remember nga ti ilaman ini ideya before nga amhon sining sitwasyon i-rationalize sa mga ruta agod nga magsanto sa template sa guidelines sang Department of Transportation sa pagdihon sang local public transport route plan. Now, wala kita sa may nakita nga in good faith diri banwa sa prangka nga istorya kay ang passing sang ordinansa sang LPTRP amo ining kumbaga line to heaven sang mga kooperatiba. Kay ti diri na kag maka-roll out ang ila siningalon sa manufacturer sang modernized jeepney, minibus for the so-called Public Utility Vehicle Modernization Program sang national government. Tikon lang tawon mo ini, ilalang iniiya sang mga tawo sa gobyerno. Granting for the sake of discussion, para gid lamang nga ti matigayon nga kuno may mga consultation, kuno may mga coordination meeting, sa papel na lang inaiya nagtuhaw pero pakulahaw. Ti pero mambal ka naman, Bombocham. Tapos na. Naistoryahan ta na sadto. Ginugtasan ta na. Ginantusan na sang pumuluyo sang mga commuter. Ti subong makita naton. Ginaabi-abi ginaton technical working group. Kay gapramalhas na sila. Daw halos why na sila tinulugan. Para lamang mag-address sang problema sa implementasyon sang LPTRP. Ti nagakadapat lamang at tun-an nila ni sang Mayo kay beforehand kung tani sa ton sin makabombo
ginpatigayon na ning pagtuon. Kung maghambal man iya karon ang technical working group, ang Department of Transportation, nga ti pila na ka-eksperto nagatuon sila dira Bumbutsam. Pero ang resulta nagapahayag nga daw kasubong way gintun-an. Hindi ba? Kung sa Espanyol pa, para ke nga sugpon-sugponon ta pa ang mga ruta nga magatuga lamang galis ang problema. Para ke utdon naton ang ruta so that nga makater ang iban sini iya nga ruta kay kuno overlapping, pero ang resulta sini pagpanghakroy kag team advance or abanse ang agoniya nga kuntani ti tsimpo pa na iya sang Abril sa dason sini nga bulan ang pinitinsya, gin-advance iya pinagi sa LPTRP. Kung nagahambal karon ang Public Safety Transportation Management Office, ang LTFRB, ang Technical Working Group sa Pangkabilugan, ang City Planning Development Office, kung naghambal karon iya banwa nga ti amo man nagyapon Bumbutsam daan nga ruta galing pang sugpon na naton, ti daan malang galing yapon nga ruta ang ginabasihan, ta tingagin pang sugpon nyo pa ini. Kag magaresulta lamang gali iya sa agoniya sang commuter, nagtugas ang konflikto karon iya sa mga kooperatiba nga daw halos pa lang matinapungulay na sila. Ang problematic pagid sinadiri banwa, sometimes hindi man naton mabasol kay tagsa-tagsa sa mga concerns ng LPTRP, may mga problema man. As early as 2016, 2017, naglupok na niyang balita regarding sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Nangin matunog man ang balita sa panas sang mga traditional jeepney. Sang amusad to iya nga tsimpo, damo iya sang mga driver kag operator nagahambal nga sinyati, hindi kami sina iya kasarang. Sang amo sina kadako nga kantidad para iya nga makonsolidate and eventually mangin kooperatiba kami. Aha. Tiyang iban sinya hindi lang kami aanay no? Hindi lang kami aanay magpamiyembro. Hindi lang kami mag-co-op. Kaya hindi kami kasarang. Ti kadulaan na ina sa numero sang mag-cater sa mga salakyan na ang iban naguntat na niya biyahe. Ti sa ila sini nga paguntat sa biyahe, igo mo ra na implementar ang LPTRP, diri naman karon ka nag-usbong ang another problem, kulang ang numero sang salakyan nga mag-cater sa pagpugok or pagdinaguso, pagdamo sang mga pasahero sa mga terminal, kaya iban way na lang nag-renew sang ila sini dokumento para makabiyahe ang ila sini nga traditional jeepney. Hindi ba? So, ara pa lang kita dira, no? Sa ton sini nga mga kabumbo, dugang-dugangan naton ini pagbalik ta, diri sa bumuanay sa udto, no? Kay may mga concern pagid katulad ng ilamang nga late man magwa ang mga modern jeeps. Mga tawas early as 3:30 in the morning, nagaumpisa na ni iya para nga mangin, para mangin productive. Ti karon banwa abtan kay mo sa terminal sang salakyan las 8, las 9, ti mano ka pa abi or kung dugay kay nag-extend or naglaba ang ruta, maghinulat ikaw sa terminal, ti maggasto, mag-usik ikaw sang 1-2 ka oras, mabuhi na ng imo sini nga productivity within that day.
kag dako ining epekto sa ekonomiya. Balikan naton inibla pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyog nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kun sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mahira sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agod matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo. 10 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik tri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Soto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Now, balik-balikan naton dugang. No? Ana siling naton pila sa mga nasalapo naton nga problema sang LPTRP naging palabot man sa mga concerned sa mga stakeholders. Una, ang utod nga ruta, naglaba ang ruta, no? Kulang ang supplementation sa public utility jeepney. Kaya iban, why na lang nagbiyahe mo? Kaya titungod, di sila kasarang. Hindi sila kasarang sa mga fees abi, kag sa mga kapital dira. No? Para nga mag-engage sila sa, or pa-member sila sa kooperatiba. Oh. Now, may iban sila nga mga naka-afford
ang siguro ti naka sulusupot-supot kagati kung mag-fleet operation na abiti mga kumbaga pati may mga ikasarang na niya nga mag bakal or mag-loan imang gobyerno mabulig man kuno ti what is 160,000 pila na sa aton sini nga mga kamumo 180 as per information pero dumuning ayuda sa nga DOTR no correct me if I'm wrong ti ginkulang sila sa aton sini nga mga kabumbo may mga modernized jeepney na ginman subong but sangin patuman ng LPTRP iban sini nga minibus ining modern jeeps ti late naman nagagwa igos lay kang magwa tagla Sutso tagla City ti karon kay naglaba ang ruta ti kunti nagdugang uol sa mga pasahero ti anong gintawag nila modernized jeepney gyapon o galing kiti nangin problemado man ang iban kay why na lang yan naghikot sang ila siniya nga mga dokumento kay sinya ti ara naman ang modernized jeepney ang ara naman ang modernization hindi man kami kasarang sinadira iya why man kami sa nagakigo sini nga pundo para ikapital agud nga makonsolidate kami sa kooperatiba kaya mo sining mga nangin problema sa aton sining nga mga kabumbo ti may ara man iya karon ginrationalize ang mga ruta kay kuno ginsugpon-sugpon pero may mga lugar nga sadto may nagaagi sinadira iya nga public utility jeepney subong wala na ti matawag naman kita sa mga kooperatiba grupo nyo di pagyan nyo to anayo kay damo pa sa iroto ay tawo away slakyan sa aton sini nga mga kabumbo ti kon may mga gintunan inisang eksperto why do we have to do a per district consultative meeting na naman inagapakita lamang banwa nga ti kunang ginadipinsa sang technical working group sa pangkabilugan nga ginpatigayon man ining consultative meeting tinagapakita nga pakulahaw kag for compliance sake ang gipatigayon sining sadto gintunaan sang experts sapulan sang mga nagkalain-lain sini iyang stakeholders wala sang proper representation sa tagsa sinika ginasiling stakeholder kay ti hindi man lang iya palariho abi ang problema mo sa aton sini makabumbo hindi pariho ang problema sang estudyante nga magasuffer sang double ride hindi man niya lain man ang problema sang mga nurses naton nga nagapauli istungang gabi nagapauli is kagahon nga wala na sakyan ang mga empleyado nga ti naga-overtime ang mga nagatrabaho sa BPO sa call center nga graveyard shift lain-lain ang ila siniiya nga concern kag problema no but with the existing sini nga daan nga ruta sa aton sini nga mga kabumbo ang iban siniiya nasauan na convenient sa ila tinga abi isugpon tato sa iban iya nga ruta kag hambalon man iya nga ti amo man sinagyapon amo man sinagani gyapon pero tani ang isa ka ride nangin double ride na ang iban sini nag triple ride pagid sa aton sini makabumbo ti ang aton sini nga ginaserbihan iya nga interes una bes, ang ego lamang sang mga opisyal sa gobyerno nga nagduso-duso gid ining sang nasambit nga PUMV Public Utility Vehicle Modernization Program. Ang mga opisyal nga yara sa likod sinikiti daw sa ano balang akon matigayon ni itudlo na tudon. Bauti amo ni ang nangin amo ni ang tatak sang amo ni administrasyon. No? Amo ning ligasiya nga ginbilin sa mga opisyal naton sang tsimpo sa amo sining administrasyon ara dira si OSEC no undersecretary ara dira si ASEC assistant secretary ara dira si SEC si secretary
Nga bao! Amo gining utok-utok kag pasalamatan gid sina pasalamatan Lilintokens. Pasalamatan gid naton sila kay naggata ang utok nila sa pagtumod sini. But behind that sa aton sini makabombo, nami ito ya no? Nami ang yuhom nila kay man may mga nanegosyar na sila nga manufacturing company nga didto kwaon ang minibus, ang the so-called modernized jeep, kagati hindi man iya siling madali-dali ini ti pagit sa utang sa bangko may mga interes amo siya mo sadto. Sa aton sila matagpalamati. Pero ang pumuluyo nga apektado ang mga mapiktuhan siniwayagin konsiderar. Ti hambal pagani sa istoryahan naton kagina nga yara iya sa distribution ang ila sini nga negosyo. Sinya ti lantawon mo bala mong butsam? Sang una, ang kami makaumpisa kami sang amon sini iya nga adlaw las 5 sang kagahon or mas temprano pagin sinadira. Paglabot ya sang las 8, mahitso na namon, do halos tanan namon sining obligasyon. Ti subong lang tawa balaw, abot ka iya sa terminal, las 4:30 sang kagahon, ilisipon lang ang makita nimo, mabtan nimo, dito iya nga nagahulat sang pasahero. Magluwas sina, may double ride, triple ride kami. Ti cost cutting subong ang last resort sa ila sining nga kompanya apektado sa gyapon ang ila sining nga negosyo. Sa tion kung tani nga matamat palang kita nga nagabangon iyas tion sa pandemya, here comes another problem naman sa bulsa sa nga tagsa-tagsa sini umalin sa mga commuter, sa mga negosyante man kag do halos kita tanan apektado, hindi lang sini apektado Drigorote ang naga-commute ang naga-commute, ang mga may private vehicle, ang wala naga-commute. Tapos mas sa pasulabihon pang interes sa mga kooperatiba, nya ti paano na lang ni matabo sila kay nakapang-hire na sila tawo, nakapatindog na sila opisina, nakaamo na sini, nakaamo sadto. Isa sa mga punto gani isang nag-share man sa akon sa iya sining opinion sinya no abi kay ang mga ginapatuman diri sa aton nga pagsulundan or ordinansa eksperimentasyon wala sang kasiguhan, wala gintutukan sang mayo ngati kon mangin maayong resulta bawti nami pero kung pigadong resulta, suspenda lang anay, temporaryo, kag paminsara naman. Tiyang ginahimubunot, iya sang pipila, sang kadamaan, sa inyo ti gineksperimentuhan nyo yung ekonomiya, gineksperimentuhan nyo yung pumuluyo, for the sake sang kooperatiba, for the sake sang legacy, amo ng kabaylo, sakripisyo sang commuter. Tikon wala man lang gani isang problema sa daan sining nga ruta nga sugpon-sugponon ta ini, nga i-rationalize ta ini, nga iamhon ta sini. Kung amo man lang galigyapon, titani kung tiway na lang. Hindi ba? Kung may mga kulang gin man tuya nga ruta, dugang lang ta ruta Kung gusto nyo nga parutahan to festive walk, parutahin nyo to sa festive walk, dugang lang, pero hindi na pagbuinan, hindi na pagsugpon-sugponon, nga mapiktuan ang iban sining nga ruta. Hindi OTR, abi, duso lang man nga duso, ay magapaminsar mo. May gani kay bago ng sekretary subong sa DOTR. Kabay pa nga mapinsaran nyo man ikaw nung himuon niya sa LPTRP, pero kung ako sa bago nga DOTR sekretary, i-suspend na ng LPTRP ni, kag paton iliwat. Sa aton sini nga mga kabumbo, kay ano abi ang pagtuon guro sang
LPTRP diriya sa syudad sang Iloilo. Title lang guro ginbasa. Kag ang tinaga sa puntangan nating follows. Permada yon. 28 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Speaking sa konflikto sa LPTRP, ang biyahe sini, ang rationalized route nga Uton, Dumangas, ang kooperatiba dira nagapangatubang man subong sa problema. Kay ginasita sila sa mga tricycle driver nga nagahulat man sang pasahero halin sa Port of Dumangas. Pero last time to para sa kaklaruhan sang tanan, ginpadulungan sang Bombo News Team, agod nga husisaon kung ano kamatuod, kung ginabanggaan, ginasita gin man sa mga tricycle driver, ang mga modernized jeep nga may biyahe Uton Dumangas, tiyang balto sa isa ka driver niya. Why kami ay nagapangsita sang mga driver din niya. Ito, nagakaon nga driver kag konduktor. Mangkuta bala dito kay why kami nagapangsita diri Nga ginadugang-dugangan lang na nila yung istorya gud nga pagwaon nga malain kami din nga mga driver sa tricycle. Sinya may kasugtanan na kami nga idulong lang to namon ila pasahero. Dito lang sila pick up. Pero tiyang balya kuno sang operator diri banwa nga ginapangsita ginya kuno mga driver ya Tingin palabot naman ini sa local government unit ano ang lihok sa mga opisyal sa Banwa San Dumangas. Si Bombo Rex Teves may follow-up report. Rex, sa report, please come in. Gipalay sa local government unit sa municipality sa Dumangas, Iloilo nga may palabuton pa sila nga pagsinapol kaangot sa ruta sa mga drivers ng tricycle kag Aerostar 1. Sa sining bagong nga ruta damo gid maepektuhan ilabi na gid ang mga magdagmay nga mga tricycle driver nga yara sa association. Sa interview sa Bombo Radio kay Vice Mayor Ronaldo Goles sang Dumangas, Iloilo, iyagin pahayag tama gid ka unfair nga mawad-an ang magagmay nga mga tao sang ila pangabuyan. Bago ini nga ruta nga kinanglan pagaistoryahan, pagapungkuan kag pagpanumdumon kasang solusyon sa sining problema. Dugang pa ni Goles ang isa pagit sa solusyon kung may magaluntad nga pagsita o kon gamo ipablater sa gilayon. Para hindi lang gid maaum ang mga sugilanon o kondisyon nga nabatian sa mga diri sa ato man programa ay labi na gid mubutsyam sa mga sa publiko lang. Sa sininga bayan ato pamatian si Vice Mayor Ronaldo Goles. Investigar ko mga ganin, no? Kasi yung mga legasyon bala, kasi matisting naman natin. Ang istorya na yun, temporarily, matisting lang anay bala. Pero ang pag-pick up, amo nanay ang ginatunan namon kay ginasudyuhan, kay unfair mo na sa parts ng local namon nga madulaan sila sa mga pasahero bala. Kaya ang barko, istoryahan tanay, kagatunan, nga hindi man madulaan pangabuyan ang amon ng mga local transport groups. Kagi na kami konsultasyon, kagi na kami dialog, hiris man ng istoryanay kung anong pwede obrahon ba lang tanan, makashare siyang palangabuyan. Hindi kita ka-conclude for now, no? Kaya temporary, ini nga gina-pilot ang ining provincial route. So, damo pala siyang maapektuhan. Kag manani ang theory, ang concept. Na matagaan natin sang bago nga mga ruta, mga inaccessible para sa mga commuters. However, somewhere along the way, sa karsadahon na ining dugong ruta, damo ang matuhan. So, muna istoryahan natin, hindi man mabihado ang gagmay ng mga tao. Definitely, kinakaumpisa na kami isang sinapol, isang dialogue. Kaumpisa na. So, siguro sa ikadua, maistoryahan naman natin. Itagaan natin sila po siyang tiyempo kung ininyo sa asosasyon, kung ano po si Diobrahon, kung man sang kumpanya nga ni nakakuha sang ruta o sang kita. So, muna siya nga unfair man na madulaan lang abuyan ang mga gagmay ng mga tao. Tungkol sang bago ini nga gina-introduce yung mga ruta o kung bago nga mga salakyan. That's why nga sa pagsinapol, nakaumpisa na kita kabalo na sila nga nakaumpisa na istorya. Kaya dapat padayunon ang dialogo para nga malaputan ang desisyon nga ma-address naman ang mga concern ka mga problema sang taga-tagsa. Bago ini nga ruta, dapat may dialogoan, istoryahan. Kasi nami man na siya wala kita may kintasang opsyon.
Tun-an sang kada sektor sa naapektuhan kung ano ang maging solusyon na hindi lang madihado ang mga gasmay. Pero subong sir, ano na sila nga obrown sang LGU dira naton sir kay ngod amo na bing gagwa nga isyu no nga gapanita da kano ang mga tricycle driver no kag basi dieng ba na makadto sa temporary nga solusyon sir. Temporarily i-report nila di pa-blatter nila kung sino kapangsita para ma-identify sa iba kung sino, hindi lang nga hearsay lang. Dapat siguro kung sino ang ginsita kadto sila diri sa pulis kag i-blatter for record purposes. At least sigurado gid nga ang itudlo yang nga si Juan or si Pedro ang ginanagsita. Yes, sakto good sir. Para klaro bala. Kung maglabot na lang ang report anybody can report kung sila naman asin nila matuod, basi matuod man siguraduhon taman kung ano gid bala king action gid ba. So ang proper way na ginaton dira sir is kung pwede lang i-report dayon no. Pa-verify kay validate natin ang mga reklamo kag aligasyon. Para nga ma-address naton yung sigida kasi hindi man kita gusto maginarot na sila. Yes, sakto sir. Gina-welcome nato ng inang mga ruta kasi convenient sa mga commuters. However, liwaton ko lang, klaruhon ko lang nga may mga maapektuhan man. So istoryahan pa. Yes. Kung paano masulbar ina lang mga naapektuhan. Nabatian si Vice Mayor Ronaldo Goles sang Dumangas, Iloilo. Ang sa siniwan nga bayan nga bumutyam nagatagman sang opinion sa Frank Lenos at chairman sang Eurostar 1 Transport MPC nga pag-speaker man sa ilang side bumutyam kung sunog man ni kay Frank Lenos nagsinapol sila sang unang nga pagsinapol sang liga ng mga semana at aging pungkuan nila una nga kung pwede tani nga nagpropose ini ang Eurostar Transport MPC nga mag-atag sila sang trabaho manda sa mga tricycle driver. Halimbawa, pag-imuo nila nga dispatcher ang ibanda ng mga tricycle driver kag may pag-asweldohan ni bumutyam daily. Sini nga ba aton bamatian si Frank Lenos, chairman sang Eurostar 1 Transport MPC. Mag-umpisa kami biyahe dira. Ngayon audience kay Mayor Goles, ngayon kami permission na masulod kami. Ang kuan niya, ang concern niya kay ang mga associations ng tricycle nagakuan sa iya. So ang ginakuan niya sa amon nga iya na mga tao iya ginagakuan pamatian ang ilang mga complaints kay mabuhinan kuno ang ilang sumalakay kaya na kami pero ang kuan dira hindi ginaamo ang issue kay ang amo kuan long distancing sa amon ang ila dira man lang na ang tricycle sa Banwa. So nagpatawag si Mayor Goles ng meeting, nagkadto kami, nagpropose ako na kung nangayo si Mayor kung ano nga mai-propose namon nga hindi bala maepektuhan gid katama ang mga tricycle driver. So nagakuan siya base may maibulig kami sa mga tricycle. So ang nagpropose kami nga sa ila nga ang Tricycle Association pwede nga mag-invest sa para makachansa man sila nga makakuan sang share o makasulod sa co-op kag ang ilang mga drivers i-hire namon ang iban kung kinahanglan naman mga conductors dira kami kuha sa ila. So maayo naman na istorya namon kuan ni Mayor Goles kag remind sila nga ang ilang limitation dira lang gid sa kuan sa mga inner streets sa Dumangas, hindi sila pwede sa highway kay ang tricycle hindi man allowed. So medyo na kuan naman to naliwanagan naman to sila pero hasta subong ginasita pa kami sa mga drivers sa mga tricycle drivers kung magpundo kami dira o mag-load kami sa pasahero. So hindi man kami pwedeng makipag-confront sa ila. Siguro amat-amat na lang na siguro sa lihim tugot naman lang na sila tali Mayor Goles naman siya gahambal sa ila nga hindi na ni papunggan national issue na ni. So sa subong ang amon lang naga-operate kami 6 to 6 lang anay kay base bala sa gabi nahadlo kami hindi pa man nato mabalaan kung ano gid ang ilang sentimento pa. Pero kuan naman kay amat siguro makakuha na kami sa Dumangas Port. Pero amo magin sila nga motoran no nga hindi kita da pwede kakuha sang ilang nga pasahero no. Oo, amo na sa tuod lang ginasita pag hindi sila magtugot nga
pick up kami nga magpundo kami dira sa port. Si Mayor medyo ko naman gina-remind man sila kaya nagapamatok din sila. Ano ni ang tikang ni Mayor dira sa Dumangas? So far wala pa maangkon ni Mayor na kinahanglan ang sa pag-o kami separar tapos mag-meeting. Ginpangayo sang ilang nga presidente nga sa pulo niya ang iyang mga membro. Pero nagahulot lang kami kung ano gid ang resulta sa ilang pagsinapol. Pero may signal makamuna sa Gyapon sir no kung nagsinapol na sila no. I-update may makamuna ara sa Gyapon. siguro hulat lang namon kung anong resulta sang ilang sinapol. Gintagaan lang namon sila tsansa kung ano gid kan nila. Pero amo lang na may offer namon sa ila. Para siling ko gani para sigurado nga ang pasahero para gid sa tricycle pwede kami mag-hire ng dispatcher nga sa ila naghalin. I see. Bali sir, diba, kung i-hire muna sila, ano na sir ang sistema ang motorsiklo man sa Gyapon lang nila ang paggamiton? Kung mag-hire kami sang sang dispatcher dira, pwede kami dira magkuha sa ila. So sila ang sila kay balo kung diin ang pasahero nga para sa Banwa, para landa sa Dumangas. Pwede namon i-hire siya. Okay, I-hire namon siya ang dispatcher dira kami magkuha sa ila. So sigurado na makasiguro na nato nga ang ilang driver, ang ilang pasahero para sa Dumangas, malanan na nila kung ang pasahero para sa long distance sa Santa Barbara, Puton. Paano ni ang magbayad ni sa mga i-hire ni sila bilang dispatcher? Ikuan namon siya nga daily basis or monthly. Dapatean si Franklin is chairman sang Aerostar 1 Transport MPC Bombocham. Okay. Hindi si Bombo Esteves para sa mabansang radyo ng Pilipinas kag consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Rexy Teves sa imo sining nga report. Ari naman kita sa anay. Unang implementasyon sa tuon. Nga mo ni plastada sa aton sining nga gobyerno. Sa dinis la nalatnan sila sa Department of Trial. Department of Trial. Nagligad to ko Department of Trouble No, kay Department of Transportation nakatuga na sang so much trouble in terms of transportation. Dugangan pag iniya sa mga local government unit ngiti ang ila sini ginhimo trial and error. Trial and error. Anong pamuno sa trial? T. Anong pamuno sang A? Sang N? A. Anong pamuno sang error? E. What do you get? Ta. Ano man? Suswariya kag-usip. No? Kabalo-kabala nga ang pagpangapi ang nagapagata sa utok. Hindi bala pa? Mumudyan? No? So, ginayuhom ta na lang ni Subong kay ti ara naman ang layin naton nga ang mga tricycle nagakadapat or hindi sila pwede sa National Highway. Hindi ba? Hindi sila pwede sa National Highway. So, tani, before pa man nga ginpanugutan nga maka-operate ang uton Dumanggas nga rationalized route, ginkonsiderar matani ang mapiktuan ng mga tricycle drivers. So, maset kita sa boundary sa nga klaro. Butangan naton dira nga kung ang pasahero within iya sa area sang Dumangas or kung lapit man lang short distance diri ka mo sakay sa tricycle. Kung ang mga pasahero madirikta sa iban sining lugar nga sarang magyan iya sang ruta nga uton Dumangas sa vice versa, ti sakay ka mo sa minibus, sa modernized jeep, or kung asta lang gindira iya sa
pag-unload sang pasahero sa port ang minibus, kag pagwa nila, balik sila sa ila siniya nga do terminal or kung sa diin sila nga lugar ma-terminate, kag dito naman idulong sa mga tricycle driver ang mga pasahero. Ang budlay abi subong kay ti tanan nga mga agreement verbal. Or kung may kasulatan man, ti wala nangin mathag sa tagsa-tagsa. Tinagahinulatanay kita karon, hambal sang operator to, sa inyo ti hulaton ta kung ano ang masugtan iya sa nga LGU, kag kung anong ila sining pagplastar na sa mga tricycle. Ay nano man, ano ni isa-isa ang konsulta, ipatawag abi dulungan. Tinubangay ka mo na, pungkuan nyo. Kag istoryahan ini. Sa aton sini magkabumbo, kay tilang tawa ba lang resulta o? Kung nagapanginwala man yung mga tricycle nga nagapangsita sila, ya nagapanindugan man to yung operator, nga mga driver, nga mga konduktor ginasita. Ti nag-offer na lang gani, sinya ti mga tricycle driver dira, pwede namon ma-offeran trabaho, makonduktor na lang sila. Daily man ang ila sini nga sweldo. Tipong kuan tani bala, no? Gusto ko tani nga maka-explicar ni sa mayor gid bala direktao, but you know, my ara si Mubosina, I need a translator. No? Mubosi, I need to, you know, to send a message to the mayor of the municipality of Dumangas to basta isulat. Sus Maria kay gusto. Amo ni ang bago kay Mubosina gani sa nagligad to, lingko si ang mga nabalaan ko sa English gin tago ko sa baol. Pagtago ko sa baol, ang nakutkutan ko, verb. Tigin koreksyonan pa ko ni Bombosina. Sinya, ti verb isa lang nakabil. Nya dapat verbs kay damo. Ang hamba ko nga ni verb kay isa lang. Di ba Bombosi? Babae sa pagin siya sa ako niya mo. Ako na gani nagtago, ako nagkutkot. Baiso niya pa ko. Anyway, ginapayom-yuhom ko lang kamo kay ti. Ang problema ni sa ginaduso bala nga modernization program, hindi lang niya nga hindi ni kasubong kahapos nga ang remote control. Ang remote control wala nagagana. Ti kay natamaran ikaw magtindog kag magliso, no? Sang channel. Ti anong gamiton mo? Mahigda ka lang dagyapon? No? Hindi niya kasubong lang kahapos nga ilisan mo lang sang baterya ang cellphone or ang remote control sang imo sining nga telebisyon or magsaksak sang plug sang kuryente. No? Hindi man amo siniya kahapos nga gabuton mo ang lansang gabit ang martilyo. Pero hindi mo naman iya kinahanglan nga mangin eksperto kag mangin scientist agod nga masulbar ang nasambit sini nga problema. Sa kadamo-damo sang mga punto nga ginraise naton diri banwa, balan mo kung anong common denominator sina diri. Nga mas ginapasulabi anay ang interes sang pipilasang sa interes sang kadamaan. Para nga maserve ang interes sang kooperatiba sang nagabiyahi uton Dumangas at bisan way pa iya sang klaro bala nga pag ano siniganing ginatawag?
Ginaplastar bala sang may na lipat na lang ako, kita mo, bilin gidyabong busi ato gitutanan sa duwa ka baol. Ang English ko nga hambal, sa aton sini nga mga kabumbo. Why anay bala maplastar sa Mayo? Ti sige, ibiyahi lang da. Ti may maapektuhan naman ang iban to, hindi man niya siyempre magpasugot Nga amo na diya pa sa hiro, anyop kami diya palang abuyan, gutom kami diri karon. Ti konflikto sa aton sini mga kabumbo. Amo sinamalaman wa ang sitwasyon kung why iya ginakonsiderar ang interes sa nga kadaman, kundi ang interes lamang sa nga pipila. Kay ti rason-rasunan ka lang yati, naka ano na kami, balaan mo, sir, naka-invest na kami diri, dako ng kwarta namon nga ginbutang diri, ti mamirdihan kami. Sus, tinaluoy sila sa mga nag-invest sa wala klaro. Samtang iyang mga ultimo, ti among papasano nila sa problema. Tiyamakon mo sina. Dapat ani ang gobyerno nagahimo sa mga lihok agod nga mapaayo ang pumuluyo. Pero ti karon ang gobyerno yang nagagwa nga among nagahalit sa pumuluyo. Kay way gasirnan to ila sin mga programa. 49 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Si Bombo Sina Marizuelan nagapanumbalik may kantanan sa latest update. Ining mga relocation site or stall sa mga vendor, sa mga merkado publiko naton diri under redevelopment. Amatamat na nga nagahumano sa aton sini nga mga kabumbo para nga hindi man sila mapiktuhan Hindi man sila mapiktuhan ngati the moment nga mag-start na iya ang redevelopment, temporaryo, saylon, anay nila mga balaligyan nila dito, makabakal gyapon, makanegosyo sila gyapon ginagmay. Mombosina sa report, please come back. Dali na lang matapos ining mga temporary stalls nga ginakayo sa puno kung gina-construct subong para man nga amuning pagasayluhan sa mga vendors naton sa mga merkado, sa Mandurriao, sa La Paz, kag sa Haro kung magsugod na ang renovation sa aton sini nga mga public market. So ang La Paz, ang latest dito nga update ti ang kuryente na lang to ang ginapang takod subong kag almost done ang punta na lang or ang sa may dira area sa Nabitasan ang go extension amo na lang na siya ang obra subong o kung gina-construct dira sa may La Paz nga mga temporary stall. So ang sa mga satunga na ang area so ginasugura naman ang pagbutang niya sang mga kuryente. Ang Haro naman, ang temporary stalls dito sa may Haro, ginsugura na ang construction. So pila pa lang dito ka area sa may dalan, sa may Halandoni. Ang nasugura, tilabot din siya dito sa may kumbento. Amo na siya, ang ginaamat-amat no, nga ginapang construct ang mga temporary stalls naton sa may Haro. So amo din siya ang ulihi nga gin-construct subong lang ni siya or last week lang ni siya ginsuguran ang construction niya sa Haro naton ni nga mga temporary stalls. Ang ano naman ang Mandurriao amo ning pinakauna nga gin-construct. So far ang update ito sunod diri kay Miss Maritel Mapacquiao, ang head sa Local Economic and Enterprise Office o ng LEEO sa Iloilo City Government. Ang sa Mandurriao nga mga stalls, so ready na to actually nga masayluhan sa mga vendors. Ang ligad nga inadlaw ginpabisita na dito ang mga vendors sa Mandurriao to check sa ilas ning tag sa stalls, tapos ginpa check kung may mga inugdugang pa sila para nga tapos or base may mga dugang pa sila nga construction, posible ang mga tungtungan dabi sa maligya nila or ang floor nila kung may mga dugang so ginpa-check na sa EEO kaya para nga makasaylo na o kung makasugod na sa pag-silo. Amo na siyang area sa may Mandurriao Plaza ayon, samtang ang sa may Jing naman may pila pa nga gina-furnish dito nga mga talapuson bombo siya ang ginaobra no, sa mga temporary stalls naton sa may Mandurriao. So, munang update sa pagpatindog sa mga temporary stalls naton kaga para man nga masuguran ang renovation. So, ang aton sining nga mga market vendors ang ready naman nga magsaylo kaya para sa ila importante man
nga makayo ang merkado para mas komportable para sa ila. But pila diri nga concern, of course, makita man dira sa aton nga Facebook Live ang structure sa mga stalls. So pila dira ka concern kuman kainit para sa mga vendors naton. So amo na sila nga concern, nadala naman ina ni Ms. Maricel Mabacquiao sa ila siningi sunod-sunod man nga meeting with Iloilo City Mayor Jerry Treñas, kagiban pa dira nga mga concern nga mga committees regarding ni sa aton nga mga market sa mga paghahatagan nila sang solusyon. Sa atong pamatian, ang pagpahayag ni Ms. Maricel Mabacquiao. Sina nag-start naman ang aton nga pag-construction temporary stall. Una dira sa may Palandoni, and may part man nga sa dira sa Seminario kag sa may Cloud Show. But so far, ma'am, ano ganili ang aton timeline? Pila ni kabulan kag matapos ang stall sa aton, ma'am? Nagbambashina abag o man sila nag-start, and we have 300 plus nga temporary stalls na dapat itapuson. So, ang timeline dira, kung matapos nila within this July to August, isaylo naman daw ang vendors para masuguran naman ang sasulod nga construction. Okay. Anyways, ma'am, ano niyang size? Kaya doon napansin natin medyo gamay siya compare natin sa may Lapas area, kaya doon mas damo tong vendors niya sa may Haro. Ano ning kadakoon niya, ma'am? And ano ning structure niya? Kaya dira na siya sa half lane, na siya sang kaya lain man ang sa sa Lapas. Kaya dira iya sa along the May Street kita na close, dira iya kay half lang siya sang street. So, dira lang siya, amo na nga lapta ang ilang ginbutangan, kay wala kita sang close nga mabutangan sila. So, ang ila, daya nga sizes, ila-ilain man, depende sa section. How about ang mga vendors natin, ma'am? Kamusta ang feedback, concerns nga ginpalabot man nila sa LEEO regarding sa pagsaylo nila, ma'am? Wala pa man, okay pa man sila. Tapuso natin anay ang temporary stalls ang display sa ilo. So dapat like sa Lapas kag sa iban pa nga market, before natin sila isaylo, dapat kompleto siya. Ang drainage okay, ang ilang mga utilities like dapat may CR pa gid, kag syempre may tubig para ma-maintain man naton ang katinloon kay ara na nga dan sa sa streets. Anyways, ma'am, do concern siguro lang, no, pati sa aton nga pamangkot sa mga vendors nga do medyo mainit ang mga temporary stalls natin. Ano ning mga solution natin sa mo sini nga concern, ma'am? Ginpalabot man na nato, no, nag-meeting man kami, butangan na siya sa insulation. Kung ano man ang nakita naton dira, like mainit, na meetingan man na butangan siya sa insulation, then ang ventilation nila ginatanaw man na naton. Date kita, status ng Lapas naton niya, and Mandurriao naton, do ready na gid sa iluhan sa ano ni masaylo vendors naton, ma'am? Ang Mandurriao Market na check natin dito, ang sa tubang sa simbahan, ang mga vendors natin to ginbutangan na nato kung di sila na-assign. So, gintanaw nilang ila lugar, kung ano pang ila da nga maitugang, let's say, ang ilang salo, kung may dugang sila or susulod sang ilang stall, ipasuguran pa naman na sa ila. Ang susulod sang gym, nahulat pa na natin nga butangan sang door para masara ang ilang stall para mag-safety sang ilang mga baligya. Sa Lapas Market, almost done naman ginakayo na lang ang electricity. Then, gintanaw natin dira ang drainage. Kay gintanaw pa natin sa pag-ulan kung okay ang daloy kang tubig. So nakita natin nga medyo ang daloy ka tubig kay medyo may problema, so ginkayo manada ang drainage nila. Nabatian si Ms. Maricel Mabacquiao ang head sang LEEO Bomosam. So mo pa ng ang drainage pa mo pa ng ginapang hingagaw man nga matapos dira sa Lapas kay usually mag-ulan na gabi na ang baha sa may Huervana nga area dira sa may Lapas public market. But muni nga almost done na ang Lapas. So wala siya kalabot 6 months kaga natapos no ang construction sa temporary stalls naton. Kag damo-damo niya sa Haro Abi, malawig-lawig na nga area ang ginsarado ang kalsada dira no ang ginsarado kay dumadamo kani nga mga stalls ang kanihanglan i-construct. So mga 300 plus pa kay damo yang vendors sang Haro Big Market mo siya.
sarang makiter sining mga temporary stalls gani. Again mo Chong? Tanan nga mga lehitimo nga vendor. Yes. Sa haro, may ara man sang fish section, may meat section man, may kunang kilala ko pa may vegetables section man mo sina? Yes, oo. Ang sa haro, alain niya ang sizes, depende sa ano. Pero ang sa haro, dabi tanan sila ang dungan nga pagwaon, unlike sa may ilapad, nga mapabilin ang meat kag fish section danay for the meantime. So unahon ang mga grocery, vegetables naton and fruit. But ang sa haro, sa pagpangusita naton, tanan sila idungan nga 300 plus nga mga legitimate no, ang may mga ano ni tawag naka-register nga mga market vendors naton sa may haro big market Bombo Chong. Okay. Ini si Bombo. Bombo sina? Antes ikaw mag-extoti kagina nagamba ko nga I need a interpreter. Yes. I need an interpreter to interpret. Siyempre, alang-alang to dance, no? Ano na, interpretative dance nga. Pwede. Okay. Gusto ko malang tani nga ipalabot sa kay Mayor Biron sang Dumangas nga dapat sinitutukan niya ang problema man sang transport sector. Istoryaho ng mga tricycle driver, tunan ko si Mayor Onalpa, tunan ko nun nila ini mga pagtuon, dapat leksyon na natabo diri sa syudad sa Iloilo, nga hindi anay pag-implementar kag mangin trial and error o konta and roar, no? Ang matabo, can you interpret that, Bobosina? Oo, kahit hindi man na maghiligay noon si Mayor. Kita mo lang giduho o sa sakon tapos hindi man lang gali o. Kahit hindi man na siya sang hiligay. Ipa-cancel ko gikaroon ng ginahingyo mo. Abi mo? Ano nga ginahingyo? Ang map day ka? Kay ma-birthday ka? Kaya ginapilit mo ko nga i-like ang post mo? Wala na yan mo Chong. Ay, di mo kaginaya. Ti-interpret ka rin pa na usulatan ka pa na siya ano, unlike. Ay, di subong na yan. Now na. Okay, Mayor. Mas ka-intindi na lang sa mga Chong naghiligay doon. Ano man yung klase interpreter ako? Namuha mo lang kami nabalaan. Oo, kaya ako sa ibo mo. May ginatago man mo. Ikaw lang niya ba yung paulaw. Oh my goodness. My interpreter is not interpreting. Ubo siya? Daso na. Interpretan pa ka. Sa subong, abi, anong mga mabilin mo nga mensahe sa aton sini mga kabombo? Have a safe trip everywhere you go in Iloilo City. Know your destination. Ganon. Sa mga may konflikto nga mga drivers ang bus kag tricycle driver sa Dumangas, anong mabilin mga mensahe? Have patience and stop complaining. Stop making away-away. Have patience because hindi, dali lang yun bala, kay ginasapar mo ko mo. Ano? Have patience because there's a doctor. Yes. Loading. So, kita mo lang. Tiano, be? Ano mo silingon sa to, be? Patient. Amo na to. Pero are, dali lang yun. Kinanglan mabuhian ko ginisibong kay basi kung mapanos na ni. Hambal ka gina ni Maninoy Dante na tukiba niya kung nga malapit si former Prime Minister nagtaliwan niya si Prime Minister Shinzo Abe sa pungsod Pilipinas. Nga gani mo si? Nga ako nang wala ko kabati. Ambal ni Bumbu Dante ni Maninoy? Ano ko nang? Di kay masami ginagamit mo. Shinzo?
Oy. Kinanglan ko gini nga buyan kay nagpasalig ko tungod daan siya nga buyan ko gini. Oh. Uno. Ano pa gito ganing iban kay gina nalipat ako eh. Wala na, nalipatan ko. Wala na to ha. Kaya ang iban to parte siya mo kundi lipatan niya. Pwede na to. Sige, thank you, Ged. Ini si Bombo, Sheena Marisuelan para sa Pamasaw Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Boom, boom! Salamat, Gid. Bombo, Sheena Marisuelan sa imo siniiyang follow-up report. So, tiyan mo na. Balamote kung implementar tanay, tapos tunan, kay may nakita nga problema, nahalita na, no? Ang interes sang kadamaan. Samtang timprano pa mahitso na dira kag maging leksyon niyang natabo diri sa syudad sa Iloilo, no, nga hindi na kinanglan pa yang mag-suffer dira ang mga pumuluyo man bangod gid lamang iya sa sining ang modernization okay gid, but ang implementasyon sini kinahanglan gid siguro sang mas madalom sini iya nga pagtuon kag himutaran gid dapat sa ngaton sini nga mga opisyalis sa gobyerno. Standby na kamo sa kahapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inis Mombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sang manayanaya sini nga hapon. May God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bumbo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation.
likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan, ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag. Kapagid sa itanan mga kabombo, 12 minutos na kita makalipas ng 2:00 sa hapon. And welcome sa kahapon lamang program sa Wednesday or sa Saturday edition. Gulpil ako nalipat sa aton nga adlaw. Sabado na gali kita today, no? And UD,
sa mga laobrada, namit sang tulog, haling kagina sa aga patulog nyo ay, gapaburaw-buraw gid. Sige, maghimos-himos na kamo, pasado 2:00 na, ano ang mga ara sa inyong listahan, ano ang sa schedule nyo, mga lagaw-lagaw nyo. Unahon tanay, sige, updinin niyo ako diri sa kahapon lamang program diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Today being a Saturday, mag-istorya kita sa aton nga winner, and we have Joy sang Iloilo. For this afternoon, later on, ma-announce naman kita sino ang aton mangin kaupod next nga Sabado. That means siya ang aton nga winner para sa sininga simana. Basi ikaw na, basi imo ito istorya, no? Nami para sa sininga simana. Sige, sa mga iban pa dira, nga luyag man nga mangin winner, unahon lang, himuon, magpadala, mag-share sa inyong mga istorya. Isulat niyo na and then, or i-computerize nyo and i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man sulaton ninyo kag ipadala nyo lang dayon. Care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope manami ang inyo nga adlaw, do gumguom na naman ang ating panahon, kagina nag-ulan, gid na ulanan ako, mayo lang kay nagmala ako. Sige, ari na nga aton nga ambahanon para sa inyo sa sininga hapon. From Jose LG Fuentes, from the Bombo Music Festival, kaupan niyo si Tita Regine this afternoon, of course. LDR para sa inyo. Mayong hapon. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan, ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apan kalit na wala. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulatik storya, I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay uliay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, niligid ka bayran o dolar. Bisagod sa obiyong, ako gadang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingot. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa gugma andamag, paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay.
LDR Jose LG Fuentes para sa inyo this afternoon. 18 minutos na makaligad ang 2:00 sa hapon. Ari ng ating winner kagdaw ka special gid sa adlaw nga ini para sa iya. So we would like to welcome her diri sa KLP. Hello Joy, good afternoon gid sa imo. Joy, can you hear me? Can you see me? Yes, Joy, yes, hi. Mayong hapon. Hindi ta ka mabatian, Joy. Mayong hapon, ma. Alright. Gautod-utod ikaw, Joy. Siguro sa inyo dira nga signal, sa inyo nga wifi. Delayed lang siya gamay. Okay. Joy, happy birthday. Thank you. Yes, mga kabombo, birthday gigali niya subong. Kagabi ko lang nabalaan, no? So nag-call kita sa iya sang tagaan ta siya sang mga instructions. Anyway, today, aside from your birthday, ano pa gid ang inyo nga gina-celebrate dira sa inyo nga balay? 40 days ni Papa. Ika 40th day gali. So, sako ka mo da? Hindi naman kagina lang nga aga. Nag-ano ka mo kay inas ang aga? Nagkadto kami sa patio. Nagsindi ka mo to kandila. Alright. Joy, hindi ka gid taga diri sa Iloilo, no? Hindi kaya Ilongga gid? Hindi, oo. Taga diin ka? Bicol. Bicolana ako. Pero sagad ka naman maghiligay no? Kaya doon ano ganit na, ang imo nga language bong taga iiyasang dira sa nagakaraya gani ka no? Kabalo ka na magkaraya? Ood. Kumusta man ang estado sang imo nga pangabuhi? Subong kay tiari ka na diri sa Iloilo, comfortable ka man, do naka-adjust ka na di? Oo. So sano ka pa di? Okay na okay. Ano ka nakadugay di sa Iloilo? 14 years. Kumusta pamilya mo? Pila ka bilog imo mga kabataan? Ay kami bata. Pwede ko ka pa adapt? Anyway, naghatag ikaw tribute no sa imo ugangan nga lalaki. And today nag-celebrate ka mo sang iya nga ikaw 40th days kay or 40th day kaya napatay siya sang May lang. And at the same time nag-celebrate ikaw sang imo nga birthday today. So double celebration gid ka mo gari dira sa inyo nga panimalay. Ano Joy ang imo nga first impression sa nakita mo ang imo nga father-in-law? So una mo siya nga na-meet. Nahadlok ako kay suplado ang itsura ni Papa. May siya, bigotilyo siya eh. Doon sino gani nga artista ang imo nga pag-describe sa iya? Si Paquito Diaz. Daw ang di ba character actor si Paquito Diaz. So may bigote. Okay. Pero in real life ano gali siya? Sa imo na nga pagkakilala sa iya. Kind gid si Papa, 30 ka buot. Baliktaran sang iya nga outside appearance. Oo, gani do not judge a book no by its cover. Ano trabaho sa imo ugangan? Alahero. Kag nagapwesto siya diin gani na yon? Guangco Street. Sa Guangco, ang kabalo ikaw nga ang mapa lapit lang diri sa Guangco. Sa pihak lang na sila nga corner. Mo na gani ang balko no. Feeling ko the way described ang imo nga father-in-law, feeling ko nalabay-labayan ko gid na da siya siguro ay. No. Kay siya diyan. Dira siya na yon sa going sa isa ka daw dako a grocery store? So dira ayon? May bangko. Okay. Sige. Kumusta man ang ilang pangabuhi sang una sang hindi pa siya alahero? Medyo pigado kayo ay pasang stable nga income si Papa. So paano ang ilang pagsugod pangabuhi? Basta sang nagkilalahay si Mama kag si Papa, nagapangkambas na gid sila sa mga alahas, nagabakal sang mga abay incesang scrap goals. Kay sa Mindanao sila nagkilalay kay si Mama, ang akong mother-in-law, taga Mindanao. Tas si Papa
basto sa Mindanao, amo to doon sila nagkilalahay. Paano siya nga naging full-time na alahero? Pagbalik nila dyan sa Guangco, nag-settle down na sila dyan sa Guangco Street, dyan naging sila pwesto, ang may mga gamay bala nga bangketa. Dyan na siya. So nagapamakal sila, mga scrap gold, mga muna. Tapos pang tunaw, daw muna. Uod. Uod. So paano ka manapiligan sa imong nga ugangan ngayon? Sa pagbakal niyo sang duta dito sa Cavite? Dito ka mo nagka-duta? Taga dito ka gidaw? Abi ko taga Bicol ikaw. Bicolana ako. Tapos dito kami nagkilalahay ni Banang sa Cavite, sa General Trias. Kaya nag-upra kami sa pabrika. Okay. Naubos siling mo ang ilang nga savings ang imong ugangan nga aman? Kay naga-support man, si Papa man ang ga-support sa tanan, pati sa mga apo. So ka very generous gali sang imong nga father-in-law, in short. Sila ni mother-in-law, sila tanan very generous. Sino nga anak niya ang imong nga napamana? Ikapila nga anak? Ang bata. Ang subang? Magulang niya nga bata. I see. So, sandiri ka na, anong imo nga nakitaan, anong imo nga naobserbahan sa ilang pagpangabuhi, kag sa pagdala sa imo ugangan, paano niya ginadala ang iyang pamilya? Very responsible gid si Papa. Tapos, basta excited kami, permi kung mauli siya sa hapon, kay rako siya mga pasalubong sa amon tanan. Pati balay. Okay. Ano na ang pangabuhi kung kay everyday may ara na siya income, di amo na daw tapos lang na may pambakal siya sa pagkaon. Di amo na bastante sa pagkaon. So kanami gilaya sa kay Papa mo, no? Kay there are men nga daw hindi na sila ang type nga mabakal-bakal every time tapos office. Usually ang babae na yang gaamo sina, no? Pero sa case ng imo nga father-in-law, siya ang mahilig magbakal-bakal, especially mga pagkaon. Sobra, kay siya ang nasa city, di amo na kada puli, pero migid siya may dara. Okay. So, paano mo i-describe ang imo nga ugangan sa iyang panggawi kag pagbinatasan? Ay, very neat gid si Papa. Maporma siya, astig magporma, gwapo. Permi naka-rubber shoes, kag naka-white shirt, or polo shirt. Basta formal ang iyang bisti. Tapos, permi siya naka-pedicure, colorless. Wow! Kaglaba ang nakamot daw pang bahi, ang ang tudlo niya bala daw kandila. Aba? So there are men, no, nga daw gina-maintain nila ang ilang mga kuko, do sobra pa sa mga babae. So hindi pwede nga malipasan tagpila ka semana nga hindi siya makapamanicure, pedicure. Very neat gid kag formado ang iyang Dugdaog pa ko ni ugangan mo. Ano ang mga best qualities ni ugangan mo? Super generous gid siya. Amo na number 1. Okay, maski way na mabilin sa iya, itaon niya pa sa amon tanan. Lalo sa mga apo. Ano kalawin siya nga nangin alahero? Daw sobra 40 years, sambal ni Mama. Kay halin daw sang first year high school siya. Daw amo na pangabuhian sang pamilya nila sa Haro. So, dili na siya nagapwesto sa may Guangco? Oo. Pero sang umpisa, hindi man stable. Why pa man siya daw pwesto gid. Daw lang, tsambahanay, kung may income, why man. Pero may financer ni siya, no? Oo, may ara. Oo. So, amo nang ga-finance sa iyang negosyo. Siguro sa mga nagapamati dira, no, mga ari lang diri malapit sa mapa, malapit sa palibot, maybe he's a familiar face para sa inyo or maybe kilala nyo gid, no? Ining istorya diri sa ato ni Joy
bali ang iya ina nga father-in-law. So, 22 years ago, ano ni ang na-diagnose sa kay papang mo? Ano, Tita Reg? 22 years ago, siling ko daw na-diagnose ni siya, may sakit siya. Diabetes si Papa. Ah, kay siling mo bala, no, ang grapes, to ginapang ordinaryo ya lang na. Basi, wala siya, hindi siya aware, no? Grabe ang sugars ng grapes. And then, mahiligid man siya sa pagkaon, no? Oo, ano na. Sa lifestyle guro ni Papa, kay ang uyo niya gid na pagkaon, syempre permi manami, di baboy, mga muna bala, ang mga cook, ang sa pagkaon niya, amo na. Oh, you said when it comes to food, ako all out gid ya sa iya, no? Oo, tita, all out gid. Diri lang ako nakatilaw sa mga manamit nga pagkaon. Ano naman ang naging epekto sini sang iya nga sakit sa iya kay tiam mo na ang hambal sa doktor? Oo, sang ulihi nagamat-amat da nagburon ang iya nga mata. Matang ligo. Oo. Hindi man siya pwede maoperahan kay hindi man naganaba ang iya nga sugar. Tagpila sugar niya ho? Daw basta taas gid tita, nalipat ako basta taas gid na hindi gid maski ang doktor hindi man magrisgo na operahan siya. Pero si Papa hindi man siya magpa-opera kay waay man sang daw 100% sure na daw mabalik gid sa normal ang iyang eyesight. Amo na hindi gid man siya na magpa-opera kay nahadlok man siya. Pero after that, nag-control gid man siya sang iyang mga food intake. Nag-exercise? Oo. I see. One time you said nahuldapan siya. Istoryahin kami. Ha? Siling mo one time nahuldapan ni si father-in-law mo? Istoryahin kami. 2013 na fiesta dya sa Kabiya. Nagaburo na gid man to ang iyang eyesight sang time na to. Tapos, siguro nakapoy siya. Nakaturog siya sa biyahe, pauli na siya. Sang pagbaba niya sa may Christ the King, pagkita niya sa iyang bag, open na siya, kagway na ang kwarta, kag ang gold na nabakal niya. Ubos tanan, ang ang kapital. Dako ang nakuha sa iya? Mga pila ang worth? 200,000. Hindi man to kwarta ni Papa, sa niya to sa financer. Oh. So paano niya to nga nabaydan? Paano niya to nga napabalik? Si amo to nag-loan ang akong sister-in-law. Kay nag-aobra man siya sa isa ka company diyan sa may Mandurriao. Tapos kami bayad, amat-amat, kay may upang mga kami kay Papa sa tungatan. Ti amo pa lang to kami nakabayad sa iya. Tapos naparolling niya liwat ang 100,000. Kag naamat-amatan man niya balik ang tanana na dura. Pero daw nabuhayan man kagrabe man to ang stress na nabatyagan niya sa time na to. Kag naghibigid si Papa, grabe gid ang hibi niya. Kag ang stress daw, first time na amo to kasubo ang iyang kuya. Naghibigid siya, kag kami tanan naghibi kami kay siyempre, why na ang pangabuhian niya kung hindi ko mabalik, kung hindi siya makahanap sa kapital nga amo to, kung hindi niya himuan paagi, di why na siya obra. Pero nakaumpisa siya liwat? Oo, nakaumpisa siya liwat kay nag-loan nga si sister-in-law. Di amo to na may ginparolling na siya liwat na 100,000. Basta sa amat-amat, balik naman niya ang tanan na nadura. At least, why siya gintandog, no? Why siya na wala gito na recover, halin, wala gito na balaan, napablatter man na to, na-report man na to. Kay why man siya idea, why man? Good line, no? Kasi natulugan niya daan siya sa bus. Asa di siya kasakay? Head gani, kay hindi man siya ginsakit. Ano to yan nasakyan? Bus? Sa jeep. Jeep lang? Wala gid may nagmuno sa iya? Waay.
Hindi kay kalabanan ang mga pasahero man sa time na mga alas 5 or alas 4 daw turog man sila tanan sa biyahe kay kapoy halin sa obra. Kaya mo na guro maan why gid may nakita. But ito sa an opportunity naman para sa inyo, no? Nga mabayadan ang inyong ginutang anay sa iya. After 11 years na at least na bayran, no? Ang gin-shell out niya para sa bayad sa duta ninyo. So the time ang husband mo may trabaho naman, ikaw may trabaho man? Oo, may obra man kami dyan, pero syempre gamay man lang ang income. Nagaano ka mo? Nagalumon ka mo sa ila or may ara ka mo kaugalingon nga balay? May ara man kami sang nagarent lang kami. Iping, malapit dira sa ila? Sa Aganan. Sila ya? Sa lain naman nga lugar? Diri man na Banwa, alain man na barangay. I see. Barangay sila mama. So nag-retire na si papang ninyo, ano ang natabo? Si amo to, di dyan na lang siya sa balay, sa una, daw nabudlayang gid siya, kay syempre, waay na siya kaput na kwarta. Kay ang tanan na kapital niya, ang tanan na kwarta na kaput niya, ginbalik niya to sa iya nga financer. Tapos di, waay na siya kwarta na kaput. Ang naanda ni Papa, permi siya may kwarta na bandel-bandel, naka-rubber bands. Tapos niya damol kay rako kwarta ang kapitan kay dako. So, sa umpisa daw hindi siya irritable siya kay hindi na siya ka-provide para sa iyang family. Pero later on, okay naman, nabato naman niya kay di man sila ginapabayaan ni sister-in-law. Very generous man ang akon nga sister-in-law. Siya gid ang nag-provide sa ilang family. Sang waay na obra si Papa. Ang sister-in-law mo nga ini, ano ni siya? Single ni siya ya? Oo, siya ang pang-apat. Kay 5 sila 5 kabilog ang iyang mga kabataan. Tapos may mga estado na ni, nakagraduate na ni, may mga work na ni. Graduate man sanda tanan. That's good. Graduate man sanda. So ara na. Bayad lang ang obra ni sister-in-law kay siya daw. Yes? Say. Sa diin subong imo nga sister-in-law abroad? Joy, batian mo ko. Sa abroad na siya. Oo, nag-abroad na siya. Okay, kulang man ang income niya. Labi na gid sang tong na ospital na si Papa, hindi na masarangan ang budget. Mayad man na nakagwa na siya. Kay nagdako na ang income niya, may may pangbayad sa mga bills, kagang sa mga bulong. Do you have very high regard sa imong father-in-law? Kumusta ang ilang relasyon bilang isa ka pamilya? Kag ikaw man, no, bilang kabahin naman sa ilang pamilya. Kumusta ang inyong pagginawi? Kumusta ang inyong pag-treat sa isa kag isa? Kumusta ang inyong relationship? Very intact ang updanay sang pamilya. Kada gabi gid na tingog kami, mauli kami diyan sa ila, tapos manyapon kami, maistoryahanay, tapos mainom-inom sila. Si Papa, ang bana ko ang isa ko pang bayaw. Diyan man lang kami lang pamilya ang everyday gid siya, banding kami diyan sa sa payag sa ilang compound. Ang na tinamon tanan. So mas luyag gali nga ara ka mo da permi, nagapamasyar ka mo sa ila, updanay ka mo, nagakaon-kaon, nagabanding-banding, daw na. Oo, tapos pag naman 10 o'clock na sang gabi, balik na kami to sa amon nga ginarentahan na lugar sa Aganan. Amo na ang daily namon routine. Basta dapat kung makauli gid kami diri kila mama, kay masyat sila ni Papa. Ang mga bata niya nga laki, hindi man nakiinom sa iba na tao. Diyan lang gid si Papa lang ginaupdan nila. Aso sila mismo ya, amo na sila yang gatipon-tipon. Kag daw nangin tradisyon nyo na daw ginawi nyo na yang permi ka mo didto.
Siguro mga Sundays, kundi ang lagawan, ululupod man ka mo, no? As one family. Amo ginaiya permi. Nice. Basta kami na ugdanay gid, ugdanay. Tas mahilig kami sa sa dagat. Pero may kami gabi. Amo na ang uyo ni Papa. Marigos gid sa dagat. So bali siya mismo bilang head of the family. Siya mismo ang doga tipon gidya sa inyo, no? Nga gusto niya urup danay kamo ya sa gihapon, banding-banding kamo, lagaw-lagaw kamo, kaong-kaong kamo, do mo na. Oo. Amo gina sila pareha sila ni Mama. Kaya solid gid ang ang banding. That's why nga very close gid kamo, no? Sa isa kag isa. So ang imo nga mga bilas siguro close man kamo. Tiga kirit anay kamo permi. Oo. Very close gid. Kanami lang gid, no? May tion man na gabaisay, pero okay man man gihapon. Mabalik man gihapon sa normal. Syempre why man sang perfect na family, man kami. Amoy ara man kami misunderstanding. Pero okay man gihapon na. Alright. Ano ni natabo? So hindi na gid makakita si Papang ninyo. You may answer ang ining question sa ato nga pagpanambalik. Joy, stay put ka lang dira. Ha? Magabalik ang KLP, you're with Tita Regine. Diri sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Pagkatapos lang gid, sa pila ka may importante nga mga pahibalaw. Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto,
amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Mga kabombong, aton din nga winner si Joy sang Iloilo. Hello, Joy. Hello, Tita Red. So, anong natabo? Saan daw hindi na gid makakita si papang nyo? Na lang siya, gina-guide siya. Pero memorize niya ang daw mga area sa sulod sang balay. Kaya hindi niya gid man uyo na mag-depend sa iban. Hindi niya uyo na perminamon siya halimbawa kaptan or basta uyo niya normal man gihapon siya. Siya man gihapon ng daw may ara man siya stick. Tapos kinakapa-kapa niya. Man naman niya ang hasta sa CR, sa kananan, amo na. Tikon magkaon siya paano? Oo, hindi niya uyo na daw bala, himuon siya na daw inutin, hindi niya uyo. Sa uyo niya siya lang. Pero kaya pa man niya magkaon nga siya lang? Oo, kaya niya. Asarangan niya eh. Naghinay man, man lang si Papa sang January, sini nga January na nagadepend na gid siya 100% kay Mama. Na pati pagkaon, ang pag-CR, amo na. So, bisan nga nag-antipara na siya, hindi siya gyapon makakita, Mayo? Pila edad niya? Oo, hindi gid. Mas ginagin pa antiparahan namin siya, hindi na. Pero, ba ni Mama, makita niya ang balasang suga, daw na masanag kuno. No, may nakita pa man siya na gamay. So bali both eyes gid gali ang affected. Both eyes gid. Pero may maintenance man siya? May maintenance gid siya. Kako siya bulong. So sa saan doon nagbatsyag ni si Papang nyo nga nagluya na gid siya? Sang December to January, January na ospital siya. 1 week. Kaaman? Tapos, naghina na gid siya, hindi na siya nagabatang na lang siya permi. Nagindara nila sa ospital. Budlay sang time na to, budlay ma-ospital, kay kinahanglan magpa-test tanan. Kay pandemic. Oo, nakatatlo pa na ospital bago siya ma-admit. Amo na. So, di siya napatay? Diri, sa balay. Sa balay mo. Oo. Ano ang scenario? Sang aga na to, sang May 31, aga namahaw pa si Papa. Ara ko pa siya ginkaon hambal ni Mama kay tapos sa lamesa pa siya nagkaon, kinapapungko lang siya sa wheelchair. Tapos ara ko ang nakaon niya pa. Tapos ang hapon, alas 3, nakamerienda pa man siya, nakainom pa siya gatas. Tapos kung 5:30, ang mga 5 sang hapon, dapat injectionan siya ni bayaw sa sugar. Tapos may hambal niya, daw hindi na nagaginhawa si Papa. Hambal niya kay sang bago tumatabo, ang duga niya daw, ang heartbeat bala dasig bala. Daw ginahapo si Papa mo na sang bago matabo. Pero later on, sa ma-injectionan niya daad, ang duga ni Papa, hindi na nagaginhawa. He died sa edad nga? 69. So paano na ang pamilya ninyo? Saan wala na si Papang niyo?
grabe gid na kasubo na siya kami. Although ano naman, kumbaga daw bato naman namon kay hambal sang doktor sang na-admit siya sang January, hambal kay mama na maging ready lang kuno kami tanan kay anytime daw may matabo daw muna kay pag hindi na kuno nagbaton sang pagkaon ang lawas ni Papa, pag hindi na mag-epekto ang mga bulong, ay naman ako no mahimo kay naapektuhan na ang iyang kidney. Amo na daw na gid siya lala na. Ay na maski na na-admit sa ospital. Ay naman ang kumbaga ang gintaon ng mga medication pang na lang daw pang bulig na hindi gawa siya mabudlayan. Pero nagprangka na ang doktor kay mamang na na itao lang kung ano ang uyo ni Papa, kung ano ang uyong pauno, hindi pa kaon lang. Kaya daw medyo prepared naman kami pero sang time na to sang basta na din kami tanan na hindi namon mabaton. Pero iway man mahimo na at least nakapahuway na siya. Very peaceful man ang iyang I see. 40 days after nga ti ula na napatay na nalubong na ang inyong father-in-law. Kumusta naman like ang mga nakagawian ninyo sang una sang ara pa siya ginapadayon niyo sa gihapon? Or dako gid ang pagbago? Oo, mas mas nag-close pa. Subong kaysa dyan na kami gaturo. Mama, although diyaman ang mga apo niya, kagang ibang nga bata, ginaobda namon siya permi si mama kay siya gid ang ang nabudlayang gid na batonon ang natabo. Kumusta siya, mother-in-law mo? Okay man subong na si mama pero may time na bigla siya mabangon 12 o'clock, midnight, tapos mahibi. Tapos daw feeling niya, painom niya pagata si Papa, kay isang buhi pa to si Papa, alauna, alas 3 ang kaagahon, kinahanglan mapainom niya sang gatas. May reseta sa iya muna. Tapos okay sa daw nagkalipat siya na, ay nagali si Papa niyo, madali-dali bang si Mama, tapos ko na. Ay nagali si Papa muna. So daw hindi pagid siya naka-adjust, daw ginapananaw niya pa, do ang naanaran niya pa sang una nga ara pang presensya sang iya nga husband. Joy, anong hindi mo malipatan sa imong ugangan nga lalaki nga ini? Tanan naging himo ni Papa, hindi namon malipatan kay basta the best gid siya para sa akon kay ako bala ang father ko, ang matuod ko na father, exact opposite ni father-in-law, kaya mo na daw grabe ang pag-appreciate ko kay Papa. Nakita ko gid kung ano ang diferensya sa family kag ang family ko. Muna basta the best gid ko si Papa. So that means you found a real father in your father-in-law. Okay. Oo. May mga na-learn ikaw sa imo ugangan nga gina-apply mo man subong sa inyo nga pag-upod sa imong mga husband? Ang labinagid ang banding bala sa family kaya ang akon family syempre kaya ako sa Bicol man ang akon nga family. 11 years old pa lang ako, why na ako sa amon kay kinahanglan ko man na maghimakas para sa akong kaugaling paipigado ang pangabuhi ko sa amon nga lugar. Kumbaga, 11 years old pa lang, why na ako nanay, why na ako tatay. Alone na ako, kinahanglan ko maghimakas sa muna bala. Isang nagabot ako dyan sa Iloilo, doon ko na feel ang family na may nanay ka, may tatay ka. Tapos, makabuot si Papa. Basta ang family nila the best gid ang of the night. May nagbulos sa pagkaalahero sang imo ugangan, isa sa mga bata? Wala gid. Makabudlay na Tita Red subong doon sa bangko. Halos
ay na din income, kabudlay na din sa sitwasyon ko sa mga subong. Yes, Ang because mga- ng pandemic, no? Oo. Isa man sila sa mga naapektuhan. Tanan man kita no? Naapektuhan man kita tanan. So, paano subong inyong selebrasyon dira? Kay ti 40 days? Kaginaaga pa, mga 6:30, may nangamuyo na ang nagapangamuyo gabi-gabi, tapos nagdaha sila mama, kasi si bayaw ko sa mga pagkaon. Sila ang naghanda, tapos before 12, nagkadto na kami sa sementeryo. Tapos nagpamisa. Muna subong kaon-kaon, nagkakaon kami diya. Sa balay ni bayaw ko, ang nga ginaanuhan ko sa bayaw ko. Hindi na iya sa ilang balay gid sa mga ugangan. Pero dyan man sa baba, isa man lang sila nga compound. Gailipingay lang gali ang mga balay dira. Oo. Sila, 3 nga balay dya sa isa nga compound. Sa duha ko kuya, kag ang sila papa. So we understand, no, nga do kadako gid nga loss para sa inyo considering nga kadamo sa mga manami nga mga butang nga input sang inyo nga father-in-law, ang paghugpong niya sa inyo bilang isa ka family, and ikaw ang pag-accept gid sa imo nga do matuod ka gid nga bata, no? Though you found the family that you never had, though something like that. Diba? Because you said do lain niya ang setup dito sa inyo, so you found a real father sa imo nga father-in-law. Dumagat si ako, sorry lang kita. Well, anyway, Joy, thank you so much gid sa imo nga time and sa imo nga effort sa pag-share diri sang istorya sang imo nga father-in-law. Again, happy birthday gid sa imo, and I wish you all the best, especially ang inyo nga family. Kumusta ka mo sang husband mo? Thank you, tita. Alright. Thank you kapangatsigid man ko off air. Joy, salamat gid sa liwat ang imong nga prize. Pwede mo na ina nga makuha diri sa Bombo Radio on Monday. Nahatag ko naman sa imo ang instructions kung paano mo ina nga kuhaon. So congratulations gid sa imo and have a happy birthday. Mga Bombo, we have 5 minutes left before 3 o'clock. Magabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidant sa abukado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon. Ato nga winner for this week, yari ang mga kahiwatan, importante ang kahiwatan dira sa Plazuela de Iloilo. Today, July 9. Karon na sa gabi ang concert at the Plaza, ang paborito naton nga weekend musical entertainment. Upod naton tonight si Mr. Totong Villaruz and his fabulous band. Sa siningang musical event, dala nila ang variety of hit songs that are largely from the past years. So, songs from the past, nami. Magasugod din alas 6 sa gabi. And during the event,
Expect nga pulo naman ka mga plazuela di Iloilo mugs ang iga-raffle para sa mga patrons. Buwas Domingo, syempre unahon naton ang pagsimba. Bukas ang ganahan sa Latolda sa mag-attend sa regular Sunday Mass, 11:00 ini sa aga. Pangamuyuan tang ang aton ginaatubang nga global crisis magadala sa aton palapit sa Ginoo. Plazuela di Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Oy, weekend, dami ni manindahan dira sa The Farmers Bazaar sa may Plazuela Dos. Tungod sa iya nga open air setting, comfortable gid kag doga pamasyar-masyar ka lang, no? Tapos ang mga balaklon dira, very kasarangan gid ang presyo, kayang-kaya, very practical. So manindahan kita dira sa The Farmers Bazaar sa may Plazuela Dos. Kung kinahanglan ta sa mga isda, baboy, manok, mga seafoods, mga fresh, no, bounties. Ara gid dira sa The Farmers Bazaar. Kag kung kinahanglan ta naman sa mga utan, sang mga panakot sa aton nga lulutoon, saka kita dito sa upper level sang The Farmers Bazaar para nga kompletos, trikados kita sa aton nga pagpauli. So, may aras ng hagdanan, hindi kita mabudlayan, magsaka panaog dira sa may Farmers Bazaar. At The Farmers Bazaar, gintuko din sa tion sang COVID-19 pandemic, may tinutuyo nga mahatag sa aton ang safe marketing experience. Kag subong, ang COVID-19, hindi na dako nga pamakog, kag nagapakadto na kita sa new normal, so ginapasiguro gid sa The Farmers Bazaar nga magapadayon manini sa pag-evolve para padayon nga mahatag sa aton ang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Thank you very much sa aton yung mga letter senders, ilibinigid sa mga extra ang effort sa pagsulat ng ilang mga istorya, hindi lang isa, hindi lang duha, kundi ang dami-dami. Kamo man dira mga kabombo in your free time or really find time para nga makasulat kamo sa inyong mga istorya. Ginawelcome gid naton diri. Excited ako nga mabato ng inyong mga istorya gani sa mga nagadusuan na dira. Sulat ka bala, share ka to bala sa KLP bala. Sige na bala, pati ikaw nga nagaduso, pati ikaw. Gina-invite ko man. Mag-share sa inyong istorya diri sa kahapon lamang program. Isulat kung kaya ang mag-computerize ni the best gid. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Kag nami, kung may mga pictures, kay may mga malantaw-lantaw kita, no? Nahanungod sa inyo nga mga gina-istorya diri sa aton. Kung gusto nyo nga sulaton, sure, pwede gid sa gihapon, ipadala nyo lang care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And now, our winner for this week, na mangin kaupod nato next week, kag magdaog sang 1,000 pesos nga cash. Interviewon naton siya via video call, of course. Congratulations sa imo, ikaw ang aton nga winner para sa sining nga semana. Kag maka-contact ako sa imo, Miss G sang Iloilo. Again, congratulations, ikaw ang aton nga winner, Miss G sang Iloilo. And thank you so much sa inyo mga kabombo for being with me always diri sa KLP from Monday to Saturday. Sige, mag-obdanay naman kita, magkakita-nay naman kita again next week, and that will be on Monday. Maraming salamat sa inyo tanan. Enjoy your weekend. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.